Ako si Arlene Ruiz, taga Kalong-Kalong Zone 1, Bacolod City. Nagbabaylo ko sa radyo, kay ang radyo ko bala nakalansa lang sa isa ka istasyon. Hindi ko kapamati sa iba nga istasyon, kag kung gusto ko yung magpamati sa iba, hindi ko kapamati, nakalansang lang sa isa ka istasyon. Alin to sa DYHB, nga ginatag sa akon, tigin pabayluhan ko na lang di kayo na nag-promo nga amo na, para makapamati ko sang iban. Ang 3,000 pesos, ibakal ko sang may maintenance ko nga bulong, tapos siyempre bakal bugas ang sobra, ipang birthday ko kay birthday ko. Oo, sobra gid. Ako niya ba, naga-driver lang niya, ako ya sa sulod ng sambalay. Basta radyo, bumbo. Number one ang bumbo radyo. San o ikaw ulihin nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas. Bombo Radio Bacolod. Paradio Bombo. Philippine Standard Time, 3 minutos na bilin ka magadakat kita sa tag ng alas 12. Welcome sa palatuntunan na Bumbuana sa Udto. Pizza 8 kita sa bulan sa Disyembre 2021. Miyerkules karon nga adlaw, Miyerkules edisyon sa ato ng pagpangalagad, magadulong kita sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, national kag international. Upod sa gyapon sa inyo anchorman, iri si Bombo Daniel Lecciones. Tubtub kita sa tag ng alauna imidya sa hapon. Sa aton pagpangalagad, subungod to pag-updang kita sa aton ng mga Bombo reporters, subuman sa aton ng mga Bombo correspondents nga nasahin sila tag sa mga areas of responsibility. Gina-welcome na nato mga tagpalamati sa bilog nga Western Visayas. Subuman sa aton mga tagpalamati sa bilog nga kalibutan vinagi sa aton website sa www.bomboradio.com. Kag pinagi man sa aton Bombo mobile app. Sa karon banwa, makita ka mabatian kita pagi sa Facebook Live kag subong man YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod. Sa pila karon ka mga nagapanguna nga mga balita, una kita sa nagapanguna nga mga balita lokal. Isa ka ginaaligar ex-army ang naghikog patay sa barangay Handumanan. PRO 6 nagahulat sa guidelines gikan sa National Headquarters angot sa pag-manufacture kapag baligya, pag-retail sa mga firecrackers. Mayor Tubilyara sa Banwa sa San Enrique nagsabat angot sa isyu sa mga indigents nga wala madala sa listahan sa mga benepisyaryo sang Livelihood Assistance Program. Kag sa ato naman balita nasyonal, grupo sang mga Ilocano o do ka kwan ini hindi kinandan no nga ang grupo sa mga Ilocano nga sa diin nag-file ini mga kabiyanan sa petisyon sa Comelec batok sa kandidatura ni presidential aspirant Bongbong Marcos. O do hindi kinandan kay ti ang magsiling ka Ilocano naiintindihan naton, ibaluan naton nga basta mga Ilocano do ka solid votes ini sila. Solido nga butante sa mga Marcos. Pero sumong may grupo sa mga Ilocano nga nag-file sa petisyon sa Comelec batok sa kandidatura ni presidential aspirant Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Samtang invitasyon ni US President Biden sa Summit for Democracy ginbato ni Duterte. Sa balita international, US President Joe Biden ginpandaman si Russian President Putin nga hindi pagsakupon ang Ukraine. Yan ang Bombo News Center para sa ating Bombo Network News. Standby!
Magandang tanghali Pilipinas sa anumang oras sa buong mundo. Narito ng Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Miyerkules, Disyembre 8 taong 2021, kapistahan ng Immaculada Concepcion. Sa ulo ng ating mga balita, ang Pangulong Rodrigo Duterte pirmado na ang executive order na nagkokontrol sa presyo ng mga gamot lalo na po sa nakamamatay na sakit at pagtatay naman ng OFW Hospital. Nilagda na rin ng Pangulo. Sinusuring gamot laban sa COVID-19 na tuklasang epektibo laban sa Delta at Omicron variant ayon yan sa mga eksperto. Landslides at pagbaha na itala naman sa Eastern Samar dahil pa rin sa walang humpay na malakas na pag-ulan. Ilang kalsada ipinasara at ilang pasahero naman stranded sa Northern Samar. At sa ating international news, United Nations Secretary General Antonio Guterres naka-isolate matapos ma-expose sa COVID-19. Sa ating sports balita, Australia sumama na rin dito sa diplomatic boycott para sa Beijing Winter Olympics. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulep. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. Hindi raw dapat magmadali ang pamahalaan sa pagluluwag sa quarantine restrictions kahit pa sa mga nakalipas na mga linggo ay mababa na itong mga naitalang kaso ng COVID-19. Ayon po yan kay Health Reform Advocate Dr. Tony Liachon. Sinabi po ni Liachon na ngayong buwan ng Disyembre ay dapat mas naghahandang pamahalaan para gawin ng bansa na mas malakas at resilient kontra pa rin sa coronavirus disease 2019. Dapat anyang panatilihin pa rin sa ilalim ng Alert Level 2 status sa kasalukuyan, gayong inaasahan na mas magiging mobile ang publiko ngayong holidays. Ito kahit pa ang positivity rate sa ngayon ay 1.4% na lamang, bunsod ng anyaya very low number ng COVID-19 cases. Daw na nang sinabi po ni Health Secretary Francisco Duque III na siyang pabor sa pananatili pa rin ng Alert Level 2 status ngayong Christmas season, lalo na nagbabanta pa rin itong Omicron variant. Samantala naman si Pangulong Duterte, pirmado na ang executive order na nagkukontrol yan sa presyo ng mga gamot, lalo sa mga nakamamatay na sakit. Alamin ang detalye sa report ni Bombo Raymond Tinaza. Bombo Jane, Bombo Gerald, ito good news dahil nilagdaan na ni Pangulong Duterte ang Executive Order number 155 na itatag ng regulasyon sa presyo ng mga gamot, partikular para sa mga nakamamatay o malalang kasakitan. Ayon kay Acting Presidential Spokesman Secretary Carlo Nograles, ang nasabing iyo ay hangad na tugunan ang mga pangunahing sanhi ng kamatayan sa bansa dulot ng mga sakit. Sinabi pa ni Nograles na bahagi ito ng mga hakbang ng pamahalaan sa mabilis na pag-access ng mura, de kalidad at maasang gamot sa merkado. Ito, kabilang sa mga gamot na mapasama sa price regulation ang 34 na drug molecules at 71 drug formulas na siyang ginagamit o palunas sa bone metabolism, analgesics, anesthetics, anti-angina. Ito yung karaniwan sa mga may bara o kaya ay heart enlargement, anti-arrhythmics, anti-asthma, at chronic and obstructive pulmonary disease medicines, antibiotics, anticoagulants, anticonvulsants, antidiabetic drugs, antidiuretics, anti-emetics, gayon din ang anti-glaucoma, anti-hypercholesterolemia medicines, hypertensive medicines, anti-neoplastic, anti-cancer medicines, anti-Parkinson's drugs, drugs for overactive bladders, growth hormone inhibitors, immunosuppressant drugs, iron keratin agents, and psoriasis, seborrhea at ichthyosis medicines. Ang mga hindi susunod dito ay maaaring patawan ng kaparusahan o kaya ay multa na mula
sa 50,000 hanggang 5 million pesos at maaaring maharap sa paglabag ng RA number 950 o yung Universally Accessible, Cheaper and Quality Medicines Act of 2008. O kaya kung hindi man ito maparusahan ng pagkakulong o kaya ay multa ng 50,000 hanggang 5 milyong piso, ay maaari namang yung panghabang-habang buhay na pagkakasunog sa impyerno. Nilagdaan ng Pangulo ang naturang batas na executive order kahapon, December 7, 2021, Bombo Geraldo. Oo, talagang maraming good news ngayong araw, Bombo Raymond? At kailan magiging epektibo itong batas na yan, Bombo Raymond? Well, effective immediately at maglalabas yung ating Department of Health kasama ang Department of Trade Industry ng kanilang mga panuntunan, mga listahan yan ipapaskil sa lahat ng mga butika para yan ay masunod talaga, Bombo Gerald, para pagbili. Halimbawa ako, for example, hypertensive ako, so yung kumbaga, yung binibili ko ng nasa 5 pesos yung kasi, yung lang, generic. So baka maging 2 pesos na lang, Bombo Gerald, yung gamot na yan laban sa hypertension. So magandang balita ito. Dahil para naman, lalo na yung mga elderlies, mga lolo at lola na meron ganitong mga karamdaman, mga malang sakit, mga comorbidities, ay makapag-avail ng maintenance laban sa mga dinaramdam na ito, Bombo Geraldo. Maliban pa ba yan, Bombo Raymond, kapag meron kang senior citizen card dito sa pagbili ng gamot na yan, discounted na itong mga gamot na yan, madi-discount pa ba pag may mga senior citizens card pa, Bombo Raymond? Ay, tama ka dyan, Bombo Geraldo, dahil ang 20% discount para sa mga senior citizens ay ibang batas ito. Ito namang executive order ay para doon sa regulation o pagkontrol sa paglaban sa pagtaas o kumbaga increase sa presyo ng mga bilihin. So yan, mabigat yung parusa 5 magmula sa 50,000 pesos sa isang butika. Siguro yan. At saka hanggang 5 million. Mabigat pa. Tapos karga de konsensya kung aabuso yung butika. Sabi ko nga, baka maliban sa parusa mo dito sa mundo, meron kang pangkakibat hinihintay o naghihintay na parusa sa impyerno, Bombo Gerald. So, Bombo Raymond, medyo mataas-taas din. Binibilang ko sa daliri ko kanina yung ibababa ng presyo ng mga gamot na yan. Meron yung 5 pesos hanggang 10 pesos. Pero dun sa mga thousands yung presyo din na sa hundreds or thousands din, Bombo Raymond, yung bawas doon sa presyo ng mga yan. So talagang aaray din ba kaya itong mga kumpanya, itong mga nagbebenta ng gamot dito, yung mga kumpanya dito, Bombo Raymond, sa Pilipinas? Well, aaray sila dahil mababawasan yung kita nila, Bombo Gerald. Alam naman natin, kasi yung dami ng mga findings, lalo na yung mga iba't ibang mga pharmaceutical companies, marami naman talaga, yung talagang hindi maisantabi na pag-abuso minsan sa presyuhan, lalo na yung mga sakit na pangmayaman, yung mga iba't iba gaya dito sa mga diabetics, yung sa cancer, at ilan pa yung mga pulmonary diseases. Yan yung mga mahal talaga, lalo yung gamot laban sa pagkaaroon ng pamamaga or infection sa gallbladder, sa kidneys. Ayan yung mga mahalin talaga, Bombo Gerald. So kailangan talaga yan, regulasyon. Siguro nakita ng Pangulo talagang malawakan yung sobra-sobra na pagkataas minsan sa presyo nito. So kinakailangan talaga na makontrol sa merkado. So that's the wisdom. Kaya nga naglabas ang Pangulo ng iyo para dito ay dahil nakita niya na kumbaga hindi makatarungan yung presyuhan at pagkataas sa presyo ng mga naturang gamot, Bombo Gerald. Oo, kumbaga sobra-sobra parang ginagawa ng ibang mga nagbebenta ng gamot, parang presyong lugaw, yung tinatawag nilang presyong lugaw na, Bombo Raymond, dahil sa ibang bansa naman talaga ay mura lang yung pagbili ng gamot na yun. Pagdating dito sa Pilipinas, sobrang mahal, doble, triple na yung presyo, Bombo Raymond. Para kang tinatawag ito, parang isila sa ilalim ka sa mercy killing. Wala na lang napatayin ka. Dahil hindi ka nag-shoot up yung blood pressure mo, pero pagpunta mo ng butika, Bombo Gerald, pag tingin mo doon sa presyo ng mga gamot para sa laban sa hypertension, bigla mag-shoot up tuloy na high blood, baka mauwi pa sa mas kumbaga mabilisang pag-stroke
dahil sa presyo. Lalo na yung ating mga karaniwang kababayan na wala naman talagang ganong sobrang pera or extra para sa naturang maintenance yan. Usually maintenance yan, mga gamot na yan, Bombo Gerald. Okay, Bombo Raymond, so abangan natin yan at magandang balita yan para sa ating mga kababayan, lalong-lalo yung mga senior citizens, yung mga may maintenance, Bombo Raymond. Abangan natin yung ilalabas pa rin na kumbaga matrix ng Department of Health at ng DTI na ipapaskil sa mga kinaukulang mga pharmaceutical companies at mga butika, Bombo Gerald. Pag kailangan pa ng publication to, Bombo Raymond, yung EO na yan or automatic na yan? Well, Na? EO kasi ito, so batay sa EO ay effective immediately at hindi na lamang yung kumbaga parang implementing dyan, ilalabas pa ng DOH at ng DTI, Bombo Gerald. Okay, Bombo Raymond. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaso nagulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! Kasabay ng sunod-sunod na good news ngayong araw, nilagdaan na rin po ni Pangulong Rodrigo Duterte ang isang direktiba na nagbibigay daan sa pagtatayo ng Overseas Filipino Workers Hospital. Nilagdaan po ang Executive Order number 154. Noong Martes po yan, Disyembre 7, ayon kay Cabinet Secretary at Acting Presidential Spokesperson Carlo Nograles. Ang pagtatayo ng nasabing ospital na nakatuon sa mga OFWs ay bilang pagkilala sa mahalagang kontribusyon ng mga Filipino migrant workers sa ekonomiya ng bansa. Alinsunod sa mga limitasyon sa ilalim ng mga umiiral na batas, tutuntunin at regulasyon ang national government ang magtatag ng OFW Hospital na matatagpuan sa lungsod ng San Fernando doon po sa Pampanga. Layunin nito ay upang matugunan ang mga pangangailangan sa pangangalagang pangkalusugan ng mga OFWs at mga qualified dependents. Ang parehong EO ay bumuo rin ng Interagency Committee on OFW Hospital na pinamumunuan ng kalihim po ng Department of Labor and Employment at ang kalihim ng Department of Health ang nagsisilbing co-chair. Kabilang sa mga gawain ng Interagency Committee on OFW Hospital Chairman ay ang magtalaga ng referral system sa loob ng OFW Hospital upang matiyak ang mahusay na paghahatid ng mga serbisyong medikal at pangangalagang pangkalusugan sa mga OFWs at kanilang mga kwalipikadong dependents, kabilang na ang pagpapadali at pagsasagawa ng pre-employment medical examinations ng mga papaalis na OFWs. Samantala naman, sinusuring gamot laban sa COVID-19 na tuklasang epektibo laban sa Delta at Omicron variant ayon sa mga eksperto. May pagulat si Bombo Dennis Hamito. Pinayuhan ng mga eksperto ang pamahalaan na agapan ang pagtugon sa Omicron variant ng COVID-19 kahit wala pang nakakapasok o kumpirmadong nakapasok na kaso ng COVID Omicron variant sa Pilipinas. Ayon kay Dr. Joel Santigel sa panayam ng Bombo Radio, si Santigel kasi ay clinical investigator ng Quirino Memorial Medical Center. Anya, dapat ngayon pa lang ay mag-secure ng gobyerno ng kinakailangang dami ng gamot at huwag nang hintayin pa na magkaroon ng surge. Paliwanag nito sa Bombo Radio kung ang bakuna ay may pagkakaiba at humihina kuminsan laban sa ibang variant kagaya na lamang ng Delta at Omicron. Ang gamot naman tulad ng Molnupiravir at iba pang mga sinusuri ay tinatarget ang mismong sentro ng COVID kaya hindi nagbabago ang kalidad nito kahit may mga bagong variant pa man na lumalabas. Kaugnay niyan, narito ang dagdag na paliwanag ni Dr. Joel Santigel ng Quirino Memorial Medical Center sa panayam ng Bombo Radio. Ito ay napatunayan na mabisa laban sa lahat ng variant available. No? At kung titingnan natin yung paraan o yung mechanism of action kung paano ito tumatalab, ito ay hindi katulad ng vaccination. Halimbawa na ang target ng vaccine ay yung spike protein. Ngayon yung spike protein, ito yung nag-mutate, ito yung nagbabago. Kaya yung Omicron, hindi tumatalab yung bakuna, kaya sa Delta, maaari kang magka-infeksyon kahit na nabakunahan dahil nag-mutate yung spike protein ng virus. Ngayon, ang Molnupiravir, ibang level ang
action nito. Nasa loob, nandun mismo sa viral DNA. Kung kaya't hindi natin ina-expect na magkakaroon ng problema, magbago man yung virus. Samantala, panawagan ni Santigel sa gobyerno ay dagdagan pa yung pagtugon at gayon din yung pag-alalay doon sa mga sumasailalim sa clinical trial habang maaari naman daw bilisan ang mga proseso para sa approval ng naturang mga klase ng gamot na makakatulong sa pagtugon ng pamahalaan laban pa rin sa COVID-19. Bombo Dennis. Yes, Bombo Gerald. Kailan aasahang lalabas itong gamot na to, Bombo Dennis, para dito nga magiging epektibo sa Omicron variant ng COVID-19, Bombo Dennis? May mga gumagamit na nito pero piling mga pagamutan pa lamang. Dahil yan yung approval, compassionate use ang inaprubahan dyan ng Food and Drug Administration. Ibig sabihin, limitado doon sa mga tukoy na ospital na ito yung mga gagamit, Bombo Gerald, dahil limitado din yung, kumbaga, yung permiso na ipinagkaloob sa kanila. Pero kung pagkakalooban yan ng authorization, kagaya ng mga klase ng bakuna na ginagamit natin ngayon, ay malaya na may papamigay ito doon sa mga lokal na gobyerno, lalo na doon sa may mga lugar na mataas ang kaso ng COVID-19. Okay, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Samantala, itong oras na inilalaan para sa face-to-face classes, pag-aaralan na raw yan ng Department of Education. Sa atin namang international news, si United Nations Secretary General Antonio Guterres naka-isolate matapos ma-expose sa COVID-19. At sa T-Sports, balita itong Australia, sumali na rin po dito sa diplomatic boycott para sa Beijing Winter Olympics. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Yes, may Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! Ganyan ang Dunkin' Day Coffee Box! 4 cups agad of signature Dunkin' Hot or Iced Coffee, Hot Choco or Hot Choco Java in one grab-and-go carton. Bukas, Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Para 4 cups agad, Dunkin' Day Coffee Box! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Sa dagdag pang mga balita, susuriin ng Department of Education ang oras na inilaan para sa face-to-face classes dahil napansin ng mga guro na napakaikli nito para maximize. Sinabi ni Education Undersecretary Nepomuceno Malaluan na ang oras na inilaan para sa pag-aaral ng mga higher grade levels hanggang senior high school. Batay pa sa feedback mula sa mga guro at paaralan dahil mayroon silang monitoring at evaluation tool report bawat linggo. Isang obserbasyon na napansin na masyadong maikli ang oras na inilaan para sa face-to-face classes. Anya ito isang bagay na kanilang susuriin kasama na ang Department of Health. Isa namang isyong kinakaharap ng DepEd ay ang sabay-sabay na pagsasagawa ng face-to-face classes at distance learning. Kung maalala, ang pilot run ng limitadong face-to-face sa mga klase ay nagsimula yan noong Nobyembre 15 na may paunang 100 public schools. At kaugnay niyan ay pag-aaralan nga raw ng DepEd itong oras na inilalaan para naman sa face-to-face classes. At ma-report si Bombo Dave Vincent Pasig. Masyadong maiksi ang oras na inilalaan sa ngayon para sa face-to-face classes para ma-maximize ito ayon sa ilang mga guro. Sinabi ni Education Undersecretary Nepomuceno Malaluan na ang oras na inilalaan para sa in-person classes ng mga nasa kindergarten ay 3 oras at 4 na oras naman sa mga higher levels hanggang sa senior high school. Ayon kay Malaluan, pag-aaralan ulit nila ang time allotment sa face-to-face classes na ibabase sa kanilang monitoring at evaluation tool reporting kada linggo. Makakasama pa rin aniya nila sa review na ito ang kanilang mga counterparts naman sa Department of Health. Samantala, isa rin sa mga issue na kinakaharap ngayon ng DepEd ay ang simultaneous o sabay-sabay na pagdaraos ng face-to-face classes at distance learning. Kaya naman kailangan din aniyang magkaroon ng adjustments para hindi rin mahirapan ang mga guro pati na rin ang mga estudyante sa pag-aaral sa harap ng COVID-19 pandemic. November 15 ang sinimula na ang pilot run ng limited face-to-face classes sa initial na 100 na public schools.
Bumbo Davidson Pasit nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bumbo! Ang balitang yan ay inihatid po sa inyo ng Dunkin Donuts, pasalubong ng bayan. Si Major General Connor Anthony Canlas ay nag-assume na raw bilang bagong Commander General ng Philippine Air Force. At ma-report si Bombo Annalise Soberano. Formal nang nanungkulan kahapon bilang ika-38 Philippine Air Force Commanding General si Major General Connor Anthony Canlas Sr. Pinalitan ni Canlas si dating Air Force Chief Lieutenant General Allen Paredes na nagretiro na sa serbisyo. Ang change of command at retirement ceremony ay isinagawa kahapon sa Philippine Air Force Multipurpose Gymnasium sa Pasay City na pinangunahan ni Defense Secretary Delfin Lorenzana. Bago ang kanyang promotion, si Canlas ang Vice Commander ng Philippine Air Force. Si Canlas ay nagtapos ng cum laude sa Philippine Military Academy, Makatao Class of 1989, kung saan panglima siya sa klase at tumanggap ng Philippine Constabulary Saver Award. Naging miyembro si Canlas ng Philippine Air Force noong 1991 matapos unang magsilbi sa Philippine Constabulary. Nagtapos siya ng pilot training noong 1993 na una sa kanyang klase at tumanggap ng Making Award. Sa talumpati ni Canlas, kanyang pinuri ang service leadership na meron ngayon ang Philippine Air Force, ang patuloy na improvement at ang remarkable changes sa kanilang organisasyon. Pinuri din ni Canlas si General Paredes na sa panahon ng kanyang pamumuno, ipinakita nito ang tunay na meaning ng malasakit sa kabila ng iba't ibang kalamidad, lalo na ang COVID-19 pandemic. Binigyang diin ni Canlas na bilang kanyang successor, gagawin nito ang lahat at ipagpapatuloy ang programa, lalo na ang modernization program ng Philippine Air Force sa ilalim ng Flight Plan 2028. Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Contingency plans naman pinaghahandaan na ng NCRPO para sa Ligtas Pasko at Bagong Taon sa National Capital Region. May detalye si Bombo Marlene Padiernos. Tuloy-tuloy ang isinasagawang paghahanda ng mga kapulisan sa paparating na pagdiriwang ng Kapaskuhan at Bagong Taon. Ayon kay NCRPO Chief Police Major General Vicente Danao Jr., bilang paghahanda ay kasalukuyan ng inilalatag ng kanilang kagawaran ang mga contingency plans sa pagtatalaga ng mga pulis, hindi lamang sa mga simbahan kundi pati na rin sa iba pang mga pampublikong lugar para masiguro ang kaligtasan ng taong bayan. Tinagubilingan din anya ang mga pulis na nakalive na patuloy pa rin na mag-report sa pinakamalapit na mga police station sa mga lugar kung saan sila nagbabakasyon. Aniya, ito ay bilang karagdagang tao sa pagbabantay sa papalapit na holiday season. Samantala, inamin rin ni Danao na sa kasalukuyan ay hindi pa nila natatanggap ang bagong mga alituntunin kaugnay sa firecracker ban sa darating na Kapaskuhan at Bagong Taon. Ngunit kung pagbabatayan anya ang mga naging guidelines noong nakaraang taon ay ipinagbawal anya ang lahat ng uri ng puputok at tanging mga pailaw lamang tulad ng fountain ang pinahintulutan ng pamahalaan na gamitin ng mga mamamayan. Dagdag pa ng hepe, may kanya-kanya rin na itinatalagang designated areas ang mga local government units kung saan maaaring magsagawa ang mga individual na mga pagpapailaw. Patuloy naman na pinaalalahanan ni NCRPO Chief Police Major General Vicente Danao Jr. na huwag kalimutan ang pagsunod sa pinaiiral na minimum public health standard tulad na lamang ng pagsuot ng face mask at proper social distancing. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Bombo Police Report! Isa pong miyembro ng elite force ng PNP, itong Special Action Force at most wanted person daw parehong patay sa shootout doon po sa Basilan. At pa-report ang Star FM Zamboanga. Patay ang isang miyembro ng Philippine National Police Special Action Force or SAP at most wanted person habang dalawang katao naman ang nasugatan sa shootout incident kahapon sa Barangay Baas, Lamitan City, Basilan. Naganap ang insidente habang gumagawa ng search warrant ang SAP laban kay Jerry Harayin Omar o kilalang Borjon Hirayin na most wanted person sa Lamitan City. Habang patungo ang grupo sa lugar, biglang may nagpaputok ng isang M16 na rifle dahilan para gumanti ang mga
ito at napatay si Harayin. Sugatan ng operating team na kinilala si Police Staff Sergeant Sabas Banataw ng PNP staff at ang namatay na si Police Corporal Nizar Aljiman. Kasalukuyang hawak ng mga otoridad ang isa sa mga pangkat ng Harayin na kinilala si Hadin Haman, 15 anyos ang edad dahil sa crossfire. At yan ang ulat mula rito sa himpila ng 93.9 Star FM Zamboanga. Ito si Star DJ Sky, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! Landslide at pagbaha naman ay tala sa Eastern Samar dahil sa walang kumpay at malakas na pag-ulan. May detalyang Bombo Radio Tacloban. Ikinabahala ng mga residente sa Borongan City ang nangyaring landslide sa bahagi ng barangay Kalikuan ng nasabing lungsod dahil sa walang humpay na pag-ulan dulot ng shear line. Ayon kay Borongan City Mayor Jose Ivan Dayan Agda, dahil sa lakas ng ulan ay buwigay ang lupa sa nasabing parte ng barangay at ilang mga sasakyan at pasahero ang na-stranded dahil rito. Base sa report ng Pag-asa, nasa ilalim ng red rainfall warning ang buong Eastern Samar. Wala namang naitalang nasugatan o casualties sa nasabing landslide, ngunit binabantayan na sa ngayon ng mga otoridad ang posibilidad ng pagbaha sa nasabing lugar dahil sa walang tigil na ulan. Samantala, temporadong ipinasara ang Binaluan Taft Road sa Eastern Samar dahil na rin sa pinangangambahang landslide. Kagabi mga alas 11:03 kagabi ho natapos ang clearing operation ang landslide area. Uuran bibihaamon Pero diri pwede magpakampande. Ini nga area kasi may dapanganin ng ginbabantayan kini nga barangay ton barangay San Gabriel nga permiin hiya naglalandslide. Ang bahagi na pagpanayam ng Bombo Radio Tacloban kay Borongan City Mayor Jose Ivan Dayan Agda. Sa bahagi naman ng Northern Samar, isang motor bangka na may kargang generator para sa National Power Corporation o NAPOCOR ang nalunod dahil sa lakas ng alon. Kansilado na rin sa ngayon ang biyahe ng masasakyang pandagat sa Northern Samar at ilang mga pasahero ang na-stranded. Nakahanda ng mga otoridad sa nasabing probinsya sa posibilidad ng pagpapatupad ng forced evacuation sa mga residente ng mga coastal areas. At yan ang balita mula sa Bombo Radio Tacloban, Bombo Editor Senyo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, ang #1 radio network in the country, Basta Radio Bombo. Bombo International News. Naka-isolate na ngayon si United Nations Secretary General Antonio Guterres matapos ma-expose sa COVID-19. Hindi pa nagbibigay ng payag ang tagapagsalita ng Secretary General na si Stephen Dujarric sa kalagayan ni Guterres. Pero ayon pa sa diplomatic sources, nakasalamuha raw ng 72 anyos ang UN official na mayroon ng COVID-19. Dahil dito, kinansila na rin ni Guterres ang mga nakaschedule, mga engagement, kabilang na ang pagiging guest of honor nito sa UN Press Association sa kanilang annual gala sa Manhattan ngayong araw. Noong Webes, dumalo pa ang UN Chief sa UN Security Council meeting sa isyu ng mga pagsubok na hinaharap, kabilang na ang terorismo at climate change. Pinangunahan ito ni Niger President Mohamed Bazoum. Samantala, pinangangambahan na madagdagan pa ang bilang ng mga namatay sa nangyaring pag-collapse sa isang residential building sa France. Nakapagtala ng isa ang patay habang patuloy na pinaghahanap ng French rescue workers ang dalawang bisig. Pinaniniwala ang gas explosion ang dahilan ng pag-collapse ng building kung saan na-rescue ng mga rescuer ang isang buhay na bata. Nasa 3 katao naman ang sugatan sa nangyaring aksidente. Sinabi ni Colonel Eric Grohin, Director ng Fire Service for the VAR Department, na wala na silang nakitang signs of life mula sa debris ng 3-story building. Sa ngayon, inibisigan pa ang dahilan ng pag-collapse ng nasabing gusali. Bombo Sports News. Sasali na rin po ang Australia sa US-led diplomatic boycott ng Beijing Winter Olympics bilang protesta umano sa human rights abuses ng China. Ang naturang hakbang ay posible umanong magpalala sa relasyon ng dalawang bansa. Ayon kay Prime Minister Scott Morrison, ang Australia raw ang unang major country na sundan din ang hakbang ng Estados Unidos na hindi magpapadala ng opisyal sa spectacle simula sa Pebrero 4. Ang desisyon daw ng Australia ay kasunod na rin ng banta ng China na magkakaroon ng lamat ang relasyon ng dalawang bansa na siguradong makakapekto sa dalawang largest economies. Una rito ay naging desisyon ng administrasyon ni US President Joe Biden na diplomatic boycott ay nag-iwan naman sa mga kaalyado ng Estados Unidos para ibalanse ang relasyon sa Amerika na security partner.
at itong China na pangunahing source ng trading. Samantala, dahil po sa kinaharap ng buong mundo ang COVID-19 pandemic, samahan niyo po kami sa isang panalangin. Narito ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear and sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Noontime Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga kasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! To All Star Nation and Kabombo, we all would like to greet to All Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To All Star Nation and Kabombo, we all would like to greet. Basta Radio Bombo! 34 minutos na nagaligad sa tagna alas 12, pabalik sa aton nga pagpangalaga diri sa palatuntunan Bumbuanay sa Udto. Bago lang yun nabatian ang Bombo News Center para sa aton nga Bombo Network News. Mga kabumbo, pila na lang ka adlaw kag Christmas na. Kag pila na lang kadlaw magasugod na ang simbang gabi. No, pizza 8 na kita subong. No, pizza 16 masimbang gabi na. No, hudyat sang inadlaw na gid lamang kag Christmas na. Inabot na mga pamaskwa ba si Sister Fe Di Jesus, no? Nagkadto na diya subong kang nagatag niya sang mga pamaskwa nga kana inong mga ginainang ganinang laban na nga may kamot gamunaw na pangkalot, no, pangkalot. Sister Fe, Merry Christmas lang da. Kaya mo gini maukod nato niya taga Palamati si Sister Fe Di Jesus. Nagtingwa gid nga magsaka diri sa istasyonahay, no? Ginbugayan man siya sang kay taasan sang mabaskog nga lawas. Kag mayo nga panglawason. Sige.
So, 35 minutos ang nakaligad sa tag ng alas 12. Diri sa aton nga pangalagad sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. May nagkagapon, may nagtawag diri, no? Way ko ni mabasahan ang iyang reklamo nga ginatawag diri kagapon. Mga duwa na kasimana nga wala kuno nakuha ang basura sa may Andalusia Street, Irorico, Bacolod City. Ang aton nga IPM yang manugakot sang basura, daw ginapanawagan ang management sang IPM. Duha na kasimana wala kuno makuha ang basura. Dira sa Andalusia Street, Irorico, Bacolod. Daw hindi natagan kay balo kung sinong kontakon naton subong sa IPM, lain tiyo sang una nga every time nga may problema, may ara kita dayon sa may magkontak, amot ano natabo subong sa IPM. Daw samtang nagadugay daw pamatyagan ko daw. Ano ning IPM daw nagaagilil? Daw samtang nagadugay daw nagaagilil. Daw kung sa mga salsalon pa nagatuktukon. May mga lugar nga daw hindi mahakot sa gilayon ang basura basi nagkalaguba ng mga garbage truck nila sini. Duha kasi mana na kuno wala mahakot ang basura sa Andalusia Street, Irorico, Bacolod City. Subong mangani dito sa dito mangani sa subdivision gini Estaranta. Amuman may pilaman kasi mana biyaan ko subong nga simana, balikan ko pagkadason simana ang basura nga sulod sa sakong ginhigtan para hindi maukay sa ido. Ara lang yapon. No, ara lang yapon. Siguro basi wala mahakot kay permilang to wala tao, permilang hindi matabuan nga ara tatong. Basi siguro way ginakot kay way sang duhulan naman sang pang Christmas ay. Kay kada tuig ginaintindi man ni naton ining mga nagakot basura nga may suburi nga puti nga ginaduhol. Although nga ginahambalan man na sila sa management nga bawal ina siya, pero ti kabubuton naman lang niya sa mga pumuluyo kay Christmas man nga nagahatag sang kung ano da nga gamay nga amount pang Christmas. No? Ti ginaintindi man kamo kag ginadumduman kamo sa siningtion sang Kapaskuhan. Pero samtang ginadumdum kamo dapat dumdumon nyo man tani nga hakuton ang mga basura regular nga paghakot. Hindi nga pila na kasi mana nga aralan na nagasandig ang mga basura sa ikan sandalan. Ang sakong ginsudlan kung isa doon nagagabok na, way pagyapon makuha ang basura. IPM, hindi na kamo magulat nga adlaw-adlawon tani. Panumdum kamo sa inyong obligasyon kay kadako man sa ginabayad sang syudad para sa paghakot sang basura. Ang sang una may ginatawagan kita diri si Daryl. No, galing kay way naman si Daryl. Kay daw lain naman ang nagpamuno dira sang ginbuslan si Daryl. Why na? No, daw hindi na visible, hindi naman audible. Why na? Hindi mo na mabatian ang tingog kag representante sang IPM. Why kita kay balo kung may ara pagin man kung wala na. No? Sige. So, kabay pa nga ang mga basura sa mga subdivision, kag kundi na nga mga dalan nga ginaagyan nyo regular sadto, maagyan nyo man subong. Mabalik kita manwa sa pinapag ka mga importante nga mga pagtalakay sa mga isyu kag tupiko, kay mangin ko po gali naton na dugay-dugay si Father Riman Asoy sang Immaculate Conception Parish Church da sa Bakyas, Bacolod City. Ini may kantanan sa selebrasyon subong adlaw ang Immaculate Conception Day. Ini tanan sa aton nga pagpanumbalik. Kindly stand by. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Rowena Agravio, taga Istom 6, Mansilingan. Kagdala ko subo nga akon nga radyo, nahalin sa
DYHB. Agin bayluhan ko ini kay tungod sa ininalansang lang sa isa ka istasyon. Nalinini sa RMN. Hindi ko kontento nga isa-isa lang ka istasyon ang akong pamatian besides lang ang iya nga signal sa amon nga place nga Kalaway gid nagasagrak. So amo na indo hindi gid la convenient para sa amon sa makapamati sa amon nga istasyon nga isa-isa lang dala ka istasyon. Kag subong nabayluhan ko na ini sang isa ka bag-o nga radyo nga hatag sang Bombo radyo. Bag-o nga radyo nga wala na lansang sa isa ka istasyon upod sang 3,000 pesos kwarta nga ginhatag Manila. Madamo nga salamat Bombo Radyo. Number 1, ang 3,000 pesos pagagamiton ko nga dugang kapital sa akon nga sari-sari store kag ang iba ni pang grocery ko. Dako gid nga bulig para sa akon kag sa akon nga pamilya. Madamo gid nga salamat Bombo Radyo. Basta radyo, Bombo. Number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa.
nagaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kun lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Ito ang isa sa mananalo ng daily prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadagan ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sa akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos dugang jutay nga kapital sa akon negosyo man para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko nga ara dira nagapamati kag nagalantaw sa Bombo Radio, ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon. Basta Radio Bombo number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto agud sila mangin leader kag alagad nga magabut Number 1 Basta Radio Bombo.
Pabalik na mga kabyanan sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan Bombo Hanay sa Udto. Kaupod na naton subong si Father Raymond Asoy, ang parish priest sang Immaculate Conception Parish Church nga namtang sa Purok Bakyas, Barangay Mansilingan. Ini may kangtanan mga kabyanan sa aton nga selebrasyon subong adlaw, Immaculate Conception Day. Now, madamo gyapon ang wala makaintindi sa ginatawag nga Immaculate Conception. Ano ang kailabtanan sa sining Immaculate Conception sa aton nga sa Virgin Mary? Now, hibalo naton abi sa kay Father Asoy kag ang iyang mensahe sa sining adlaw subong o kun ining pagsaulog naton sa Immaculate Conception Day. That's why nga special non-working holiday subong. Sa piya kaninya Father Raymond Asoy mayong udto. Hello Father. Mayong udto Father. Okay, taga isabi audio Bombo Kim, da. Okay, kaupo naton karon mga kabyanan si Father Asoy. Father mayong udto. Hello Father. Good, yes, good, Bulyong. Haha. Good afternoon. Okay, Father, upod mo subong si Bombo Daniel live ka subong, mabatian sa Bombo Radio. Subong man makita kita subong sa Facebook Live kag YouTube channel no sa Bombo Radio Bacolod. Father, happy Immaculate Conception Day. Happy Fiesta also. Okay. Father, nagtawagin kami kay damo sa gyapon ang hindi pagid maka-intindi kung ano nga ang special and working holiday subong kag ano ini ginatawag nga Immaculate Conception Day. Ano ang connection sini sa kay Virgin Mary, Father? Isa ka dako ning fiesta, hindi lang ni pa ni fiesta gani. Kundi solemnity gid. Solemnity of Mary as the Immaculate Conception. Sa human experience nagatagit-tagi sa honor recognition sa mga tao nga may manahimo nga mga kayuhan para sa katawhan. Even ang mga infamous nga mga people, ang ilang mga parents, recognize them, appreciate them, we give them respect, no? Kay tungod sa ilang kabataan nga or hindi nga bata, ginapamangkos yung ginikanan sa nga mga tao nga the contribution sa society, humanity. Kaya much more Eloy sang Dios, Mother of God. Okay. Kita honor sa mga tao nga mga ordinary, yung mas more ang Diyos, no? Yang source ng tanan nga mutagag bagay. Kag kinanglan makita honor because ang faith na receive naton, ang history, we cannot just talk about salvation without mentioning the name of Mary. Because she's part of the history of salvation. Amuning ginagaan naton, recognition and appreciation, ang faith nga ginadala sa aton, 5 history sa Pilipinas, kag wala man iguro nag-prosper kanang padayon tungod kundi ang unagid tungod sang pag-sing sang yes ang atuman nga Eloy. In fact, sa plano sang Dios sa creation na sila ang Dios sa Genesis, sila ang Dios na after the fall, now din nahulog na sila, no? Paghulog na nila ang Dios, no? Siling niya sa serpent, I will put enmity between you and the woman. And ang woman na to si Mary, ginatawag sa new Eve, si Jesus the new Adam. I will put in your offspring and their offspring mag-aaway. Mag-aaway. So ang promise ng salvation ara na. But then sa history, tanong to na sa salvation history, prophets were sent, no, to proclaim the coming of the Son of God, to save the Messiah. And during that time, many princesses, mga prinsesa, nag-prepare because they were expecting to be chosen as the mother of God. Pero ang Diyos sa iyang wisdom yan, no, pili iya muna ang mga tao nga very ordinary, very simple. In fact, kung tanong natin sa mga apparitions sa katumal nga Eloy, even sa apparitions sang mga vision, no, ginapili pa nila mga lowly, mga ordinary people. For example, sa Fatima, tatlo ka bata, ang taga-uma, taga-bukid, no read, no write. In fact, kung di ba may dala ka nga message sa busong kalibutan o sa may mga katawan, pili mo ng alam may abilidad, may kinaiya, may talento, may position sa society. Kung pumatian nila, pili mo na kalong driver, pati sa iyo, mensahe sa mo, ka driver ka lang. Amo ning wisdom sang Dios. Sa Guadalupe, si Juan Diego, 57, pag ulang na
na-evangelize, naging Kristiyano, nabunyagan, taga-uma sa taga-bukid. No, ang ipagtan ni Mama Mary sa Guadalupe, may mensahe, grabing conversion. In fact, sa Sir Bernadette, ipakitaan mo sa ato mga Iloy, mga simple, ordinary people. Amo na yung plano sa Diyos. Isiling ko, hindi ta pwede. That's why we have to celebrate this very important solemnity because we are celebrating God as Himself through her mother. No? Ay wala na tuman ang kaluwasan kung wala si Mama Mary nag-cooperate, nag-participate. Okay. Mayroon salvation will happen, but lain guro nga pamagi because God is siya, He can do anything yet. Ano posible man niya? Wala man niya impossible sa Dios. Pero sa wisdom against wisdom sang Dios, in plano yang nga piliyon ning babae. That's why ang yang parents si Saint Anne kag si San Joaquin, no? Ang imong conception nagasiling Mary, no? Gin-spare sa original sin. Mga tao sa aton, we carry this original sin in us. Sa fall ni Adam kag ni Eve, di bala? So, sa pagbunyag sa aton, ginakuha na ina nga sala, no? Pagkumpisar sa aton, ginagdula ina nga sala, but the capacity to sin remains. Pero si Mary, from the very beginning of her conception, wala ang gin-preserve sa Diyos. Ito yung na pwede nga ang Diyos mataw sa kalibutan sa isa ka sinless nga sinful nga person, tinuga. Wala man niya posible sa Diyos. So gin-preserve sa nga wala sang sala. In fact, ang ini nga dogma, masita dogma, truth nga dapat ang napatihan. May 4 ka dogma sa aton simbahan about kay Mama Mary, no? Ang iyang Immaculate Conception, ang iyang perpetual virginity. Kay si Mama Mary, unique mo. Imagine grabe nga privilege sa siya. Before siya nag-conceive, during conception, after conception, she remained a virgin, perpetual virginity. The assumption going up to heaven, another dogma, nagsaka siya, no? Body and soul to heaven. Grabe nga privilege sa atin siya. Amon siya ulit piso sa ulong naton, Immaculate Conception. Free from sin. Tanan kita, except sa iya, na tao, kita nga may sala nga panublion, except kay Mama Mary. Singular privilege kag grace. Okay. Father, when we say Immaculate Conception, sa layman's term, ano ang butsilingon sini? Di wala sang sala nga panublion, pure. Kasi lingko pagkatao sa aton may sala kaya nga panublion mo, lang kaya kay Eva. Si Mama Mary gin-spare na siya, gin-separate na siya, gin-prepare niya nga soul niya for this particular purpose, plan of salvation. Wala siya sala. Okay, kay daw ginahambal ni gani nga the Immaculate Conception of the Virgin Mary. Yes. Ang gina-celebrate naton subong. Ipanangkon siya nga wala sa sala nga panublion. Okay. Yes. Sige. So bali subong ano ang may ara kamo dira sang activity sa imong nga parish church in line with this celebration. Tapos subong mga adlaw culminate man ni Bishop Buson ang Year of St. Joseph. So in the Pope Francis last year ang Year of St. Joseph subong nag-culminate subong. So amo nang double celebration. Tatlo ang sacerdotal man ang president ni Bishop. Tandaan natin sa Mama Mary, pure pure, no? Hindi sa absolute, hindi sa Wilkins. Okay. daw wala man ko kakuha dayon man. sa uli lang ko nakakadlaw father Pure ni siya, pure. Sobra pa ni sa amo tong panghambal mo. Anyway, dira sa imo nga simbahan may ara kamisa nga ginapatigayon na para lang gid sa siniya nga okasyon. Yes. In fact, it was well attended. It was meaningfully celebrated by our bishop. And Thanksgiving man. Because there's so many things to thank God for. Kasi mga Mary, kadamo gid sa mga blessing. Wala lang mag-pray kita. Why do you pray? Because you need something from God. You have something from God. We pray because there's so many things to thank God for. We go to church because there's so many things to thank God for. It's the main reason why we celebration. Ang mga tatlo ka things nga ginanaman Mary sa aton. Ang iya nga fiat, iya magnificat, kag iya nga stabat. Una, iya nga magnificat. Her gratefulness to God.
It is said, gratitude is the memory of the heart. My soul proclaims the greatness of the Lord. Ang ako tagipuso nagadayo sa Ginoo. Always grateful, always thankful. Ang unang mensahe ginambal sa atin sa be grateful in all things, be grateful. Even naman ko sa father ni pandemic, ni God will, di plano sang Diyos ko hindi God speaks to this pandemic, may purpose ni. Ang liga gani man nagdurate sa akong di bulak. Okay pa ko, okay pa rin balak, okay lang. Okay. Okay lang. Okay, go. Okay lang, okay lang. Nag-donate sa roses karon sa amon last year. Tipag press from the farm, DSB. Sa nagalikurang na, napila siya. Yung pads na pila, kunami tali sa mga roses, kasi may mga ferns. Yung nagtiyog ko ferns. Nagkadlaw siya. Yung ko sa iya, expect sa sabat sa akon, niya kanamit at sa mga roses, mga ferns. Sabi ko siya, ay hala, kanamit sa mga ferns, mga roses. That's how you look at life. As long as you're grateful, good things. That's why they said, happen. So a person who has faith, everything is a sign. For those who believe, everything is a sign. For those who love, everything is a gift. So be grateful, be thankful. Kami yan, kami sa pandemic, yung mga pare, balo ka nga, pumunta dyan. Nga man. Ay, daw bunyag. Daw bunyag. Pero subong grateful. Pero subong dumera ka schedule niya kasal, subong mga launa, subong gin? Yes, gin pa. Ulat ko lang ito ang kalaslon ko. Siling ko, ulat na nga kami interview ko. Anyway, they can wait. So, second na message ni Mary is, unang fiat. Second, I always say, Magnificat, let us always be missionaries of joy. Bringing joy to people. Maybe sila so blessed, so situation, no? God speaks to us, no? In so many ways, in various ways. So, second na message ni Mary, if I may add, ang message niya is, her great Magnificat, her great Stabat. She stood up to the cross. When everybody nanalagyo, nanago, ang mother ya, nga tumangilo ya, aray, remain faithful. That's why yung faithful bala, yun isang faithful, full of faith. Grabe ito experience ni nila, tanan mo, wala, si the apostles, nagpalagyo. Si Pedro, panginwala, si Jesus. Anong kinimo sa iya? Kinimo na siya nga funeral parlor subong. St. Peter. Amo na. si Tomas, ang ginimo iya, gindinaya si Jesus. Nag-doubt siya. Nag-doubt, oo. Hindi siya magpati. Kinimo na subong manok. Sarsa. Kinimo sa sarsa. Ang tumatanda ng manok. No? Okay. So sila nila, yung ganit nila ko no, na masayin sa nila, great was the agony of Jesus when he was put to death, when he was accused. Greater was the agony of Jesus when he was crucified. But much, much greater was the agony of Jesus when he was betrayed by his friends. Because it is said, a wound inflicted by a friend is much, much painful than a wound inflicted by the enemy. Kung kontra mo, may si kayo sumaway, bahala ka sakit, bahala, kontra ka, kita ay, kung palangga mo, very painful na yan. Nagalit ng scar ya. But much, much greater, far greater, was the agony of the mother of God, seeing her son. Kita mo, wala mo, bata gani, kita mo, bata mo, pula mo, ginalamukan gani, ginanglangaw niya, payapan mo dayon, ginapantayan mo. Tapos mo siya Mary, but she remained there, stop at forever. Wala nang kapalagyo. Ang managlo sa aton pagpangabuhi, no? Di kita malagyo, no? Padayon kita, hold on kita. Mayaraga nagatag sa propyagan diyo, nagngayo sang tubo, pader, ako ning tubo. Ako ning tubo, pader, kaya gamit mo simbaha sa balay ko. Yung ibuuloy ako ulit sa Carlos, sa Cadiz. Paano ibutang ni ang tubo sa kanyang rakyan? Ibutang ko sa pato, basi madagdag, sa kilid, di man pwede. So ibutang yung sa TL, susulod sang siri, basi matapakan, masandadan. Ikapakan niya na lang kapyot yung mga tao, abi nila to, part ng yapon sang fan series. Nagsalaka, naginapyot man sila, naunara Cadiz na karon. Paano lakapan, paano sa, manaog na siya, puta nagkakalapyot, binayaan niya na lang to Basta palo, they were holding onto something temporary. Tiyan mo na sa aton, no? Di kita nag-hold, nakapyot wala. Ang tao nagkikipit sa Bombay, kumakapit. Di mo na hold on. Amo ng reality. Reality na, no? Pero ang hindi ka hold on, we come to realize gani, no? Amo na nga may isa kitahom nga
before ko mga 1 minutes. 1 minutes. 1 minute. Okay. Sila ni the great inig sa ulo wala bala siyang kanta. Lord, Lord, I offer my life to you, everything I've been through, use it for your glory. Lord, take everything. Ang prayer na sa inig sa ulo, just switch bala no. Kay TMC sila niya. Lord, take everything, my memory, my understanding, my wisdom, my strength, even my resources and wealth. Kaya magdaranon siya mo sa Spain. Take everything, Lord, kuatanan sa ako, Lord. Iatag ko na sa imo. But towards the end of his prayer, he said, Lord, give me only your grace and your love. That's enough for me. Tugtod lang reality. What will sustain us in this world? Hindi yung atong kwarta. Na-expose sa pandemic. Hindi yung atong nabilig alam. Hindi na yung help natin. What will sustain us in this world is the love and grace of God. Kamo na, so we thank Mary for this. Because tinitanan, natuman, nabato natin tungkol sa yes siya. When she was, when the angel announced, will be the mother of God. Without knowing everything, maluwatabo sa iya. Kasi ang miracle sa Cana, hindi pa to, it's not yet my time for miracle. Hindi pa pwede, kaya bunyagan pa ko ni John, mag-30 ko, then ministry ko 3 years, ako na ko mga miracles. Subong hindi pa pwede. Kung nag-request nanay, malya, mga tao, sa mga waiter to, sundang, balya sa inyo, ha? Niya po na ang jars ng tubig. And Jesus perform his first miracle. Hindi tayo pa pwede, pato time, patod kay nanay, nagpangayo. You cannot say no. They cannot say no. Grabe kita. That's why bless kita gani. Kaya may mother kita nagplangga sa atin. That's why to Jesus through Mary. Hindi siya Diyos ha. Nabla nga, malo kayo Mary kay masal ko 7, maagi ko sa backdoor kaya suma Mary. Hindi. Mary is always leading us to Jesus. Kasi tanga parisyon sa perme, no? Conversion, go back to my son, go back to God. Hindi sa iya. Isumet na siya sa plano sa Diyos. Yung man sa atin, guro. Anyway, malakat na ko, may kasal na ko. Okay. Kasi ko ng gwapang kalaslon, agwapong kalaslon, agwapong sineben. So, ara na sila, Father? Ara na sila sa simbahan? Wala pa. Wala pa man. Pero ano ang imong advance information? Ginhungod gid nila subong adlaw nga magpakasal? O mo gina kay very significant kay kilala ko be close ko man eh. Okay. Significant kay Immaculate Conception, ang blessing, ang plano kanami man. So ako thank you ko bumudan niyo sa imong time ha. Sa short lang ni pasay ko gid kagad kami sa Bakyas nga parokyano nagakalipay gid sa sinatiyo natag mo sa amon kag nagapangamuyo kami man para sa inyo man ha. Para sa tumantanan ni no. Father, bali sige lang kay anyway, basi hindi man lang ding pinakauna kay katapusan nga interview na anamon simo basi sa sunod, magka-interview naman kami liwat. O basta may sobre lang. joke lang. joke lang. Dugin pa kadlaw mo man ko subong ba? Padre Jonas. Padre Jonas, mate ko na classmate. Amo gali, oo, damo na si Father Jonas refer sa imo Father. Father Asoy, salamat gid. Hello, okay, Father. God bless. More power. Okay, sige, Father, salamat gid sa imo oras. More power. Okay. Sige. Nabatian mga kabiyanan si Father Raymond Asoy, ang parish priest sa Immaculate Conception Parish Church. May pagkatarso magili si Father Asoy, no? Mayo man ang iyang mga payag. May kanta mga kabiyanan sa aton nga selebrasyon subong adlaw, Immaculate Conception Day. Kag sa tanan niya sa Banwa sa Murcia ang ilang nga parish ang ilang nga kwan ang ilang sini nga ano tawag sini ang parokya nila Immaculate Conception. That's why nga kapistahan subong sa Banwa sa Murcia no pari tali sa Banwa sa Murcia nga aton nga interviewon pero daw na lang alang mayunik na interview naton si Father Raymond Asoy. 9 minutos mga kabiyanan ang nakaligad sa tagnang launa diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan na Bumbuanay Sodto. Sa ato na pagpanumbalik wa na naton ang report dahil sa pila naton ka mga field reporters, pila ka mga follow-up sa mga insidente nga nagluntad sa palibot sa syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Sa ato na pagpanumbalik, kindly stand by. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo!
Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Arlene Ruiz, taga Kalong-Kalong Zone 1, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo, kay ang radyo ko bala nakalansa lang sa isa ka estasyon. Hindi ko kapamati sa iban nga estasyon, kag kung gusto ko yung magpamati sa iban, hindi ko kapamati, kaya nakalansang lang sa isa ka estasyon. Alin to sa DYHB, nga ginapag sa akong, tigin pabayluan ko na lang di kayo na nag-promo nga amo na, para makapamati ko sang iban. Ang 3,000 pesos, ibakal ko sang may maintenance ko nga bulong, tapos siyempre bakal bugas ang sobra, ipang birthday ko kay birthday ko. Oo, sobra gid. Ako niya ba, naga-driver lang nga, ako ya sa sulod ng sambalay. Basta radyo, Bumbo. Number 1 ang Bumbo Radio. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sang risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos.
sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Ito ang isa sa mga nanalo ng daily prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadag-an ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sang akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos, dugang jutay nga kapital sa akong negosyo man para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko, nga ara dira, nagapamati, kag nagalantaw sa Bombo Radio, ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo, nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon, Basta Radio, Bombo, number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 Paradyo Bombo! 17 minutos na nakaligad sa tagnay nga launa, pabalik sa ito na pangalaga diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Antes natin ko anong report ni Bombo Yani Zil Minardo, yari anay ang importante sa tanan. Ang aton ikaduhang nga winner sa 1 to Panalo Part 20 promo. Standby! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Narito na ang isa sa mga daily winners. Yari na ang aton ikaduhang nga winner sa 1 to Panalo Part 20 promo December 8, 2021. Taga Bangga ano ni? Kamingawan, Barangay Estefanía. No, taga Barangay Kamingawan o kung taga Kamingawan, Barangay Estefanía. Ay ni Prof. Porche Silver Swan. Congratulations sa kay Delia Laison. Delia Laison sa Kamingawan, Barangay Estefanía, Bacolod City. Ilawag nato ng imong ngalan alauna 18, no? Alauna 18 na, no? Alauna 18 sa hapon. So dapat makuha mo ang imong premyo, hindi maglapaw sa 6 ka oras. Kay kung hindi mo mahingagaw kuha sa sulod sa 6 ka oras, magagabot kami sang panibag-o nga winner kag siya ang paghatagan sang premyo. Okay, this time mga kabanan, kuha na natin ang report ni Bombo Yani Zil Minardo. Ay nanong natabo sining isa ka ex-army nga taga Barangay Handumanan. Sa report nga ito na bato, nag-suicide ini siya. Naghikog.
No, ano ang kumpleto nga detalye kuha naton upod sa kay Bombo Liani Zil Menardo. Bombo Liani, please come in. Yes, Bombo Dan. So, isa ka ginaaligar nga ex-army nag-suicide ini Bombo Dan. Susunod sa investigasyon ng Police Station 10 sa pamuno ini ni Police Lieutenant Andy Police Lieutenant Andy Ofalia na Bombo Dan nga sa pamamangkot ini nila kung pag-imbestigar sa asawa sini isang biktima Bombo Dan no nga may-ari ini depression ang isa ka ginaaligar nga ex-army which isang una pa lang nagalaslas na ini ang biktima Bombodan. So sang kagabi ini no nagadira siya mismo ginutas niya ang iyang kabuhi sa ilang panimalay nga nagakatulog na ini ang iyang asawa. So nagakadto ini ang iyang bata nga 9 years old sa likod sang balay kag dito na nakitaan nga nagabitay na ang iyang tatay sini. So nangayo siya or nagsinggit sa tupad balay sang bulig sang dito na Bombodan. So laga dinalaga na ini ang mga pumuluyo dito kag ginbuligan nila hakwat sini kay medyo mabugat ini ang 35 anyos nga lalaki nga kahubin pa. Yes, amugid gani Bombodan. No? So, nagasuffer ini siya sa depression. So, pero wala man ini sila kung Bombodan nagainaway sang iya ni nga asawa. No? So, naman sa panaysayon sa asawa ka biktima ka okay lang man ini sang ilang pag ulop danay kiti call center agent ini ang iyang asawa. So, nakibot na lang ini nga amon ang natabo ang gamit sini nga paghikod is extension cord Bombodan. No? So, giningagaw pa ini siya nga dala sa hospital apang gin-declare na ini sang attending physician nga dead on arrival na Bombodan. Aha. Sa Bombodan, so wala pagid no nabalaan ini ang motibo kung ano gid bala ang rason kung agin utas niya ini ang iya nga kabuhi. So posible nga wala pa may balaan kung ano ang nagtugas ang iyang depresyon. Yes, correct. Okay, ati sa report nga ang rason kung nga nagikog ini siya amo ang depresyon. Galing kay wailang maestablisar kung ano ang nagpa-depress sa iya. Yes, correct ka Bombodan. Kita isang una pa lang daw may instinct na niya siya nga suicidal Bombodan ini ang biktima. Ti amo nang budlay basi wala sa may ginaistoryan siya nga problema. Amo na bala kung isa ang mabudlay kung halimbawa isa ka tawo hipuson, wa isa sang outlet. Daw kag kung magbatyag na gani isang depression, may kasakit nga ginabatyag siya ang ablatyagon niya bala, kaga may nagatublag sa iya, kaga depressed siya, tapos hindi pagid mag-istorya, way man sang istoryahon, ti amo ginang nagakatabo permi. That's why gani nga sa aton nga mga plugging sa aton nga Facebook sa Facebook page bala naton, may mga kuan gina panugyan gidra kung party sa suicide, nga ano ang mga palatandaan sa isa ka tawo nga may tendency. May suicidal tendency nga once gani nga maghipos-hipos na siya kaya hindi na magtingog pila kadlaw nga daw kadalom sa ginapaminsar dapat o si saon gid dapat istoryahon gid ni kay basi kun ano nang ginapaminsar Bombolyani. Yes, correct gid Bombodan. No? So permi maning nga ginapanumdom kay ini ang masakit bala o kon ang suicide Bombodan hindi ni siya nga silinga basta mo lang mapagminsaran kundi daw nakatatak na siya sa utok ng isa ka tawo ako nga ma-depress siya or ma-trigger siya sa isa ka bagay is ma-suicide himuon niya gin iniya Bombodan. So according ina sa mga psychologists nga permi man naton nga gina istorya sa aton nga programa Bombodan. So sini Bombodan no na aton man diri nakuha nga impormasyon nga taga Davao gid ini siya ya aga diri lang ini sila pila pa lang nakatiner pila pa lang kabulan nga nagatiner dira sa may sa may barangay pati yang asawa hindi ni sila tumandok dire. Ang yang asawa Bombodan so taga Bacolod City pero okay siya lang yan taga Davao. Yes, ex-army ko no ini siya. Yes, allegation nga ex-army pero suno sa investigator sa isang police station 10 wala man record suno sa asawa sini nga ex-army siya Bombodan. Okay, sige basi ulo istorya lang na iya. Yes, amo gid Bombodan. So sa investigasyon niya no nga wala ini siya ubra Bombodan. Sige. Sa Bombodan pamatian naton ang pahayag ni Police Lieutenant Andy Ofalia. Nagkadto di ang asawa sang biktima na nag-report mga alas 11 na sang gabi. Nag-report siya ang bana niya na nag-hikog sa ila balay mismo. And then,
piningagaw kanila dala sa Bacolod South Hospital pero binigay to DOA. So, sunod sa investigador tanga na kaya dito sa area, dito siya sa may likod ng balay nila na sa ginatang laban. Dito siya naghito gamit ang extension cord ng puti, ginisablay ito sa bahog na posible naglumpat siya sa bangko. So, moto, actually, pag tampo sa to, man ang asawa niya katulog dito sa balay nila. Pag una nga nakakita sa iya, sa biktima mong bata iya. 9 years old, di ko na sir, no? Oo, mga bulit siya. Pag balay nila, buligang, ay daw ka na ko siya. Tuwing katang nawin dala sa hospital. Oo. Sir, sa inyo, pag-investigar, sir, git ko na sir ang motibo nga nagkikog, sir ang biktima, sir. Ay, sunod sa asawa, wala na sila away mo, pero ang may previous experience ng asawa niya nga daw, medyo may depression, guro ang bana. Kaya siya, Davao ni sa lalin. Tapos, sa una ko dito daw problemado sa pamilya. Hindi kaya man nga daw na las-las bala. Na. So, dolain ang monitor may tuyo galing na mag-ipog. Siguro. Yes, so sir, ex-army, man ini siya, sir? Wala na kaya wala siya obra mo sa record ng sa asawa niya. Ang asawa niya lang obra sa call center. So allegation na ni sir nga ex-army ang naghikog. Allegation. Nga bangkay, subong sa nga biktima, di ina ni sir? Doon ni iba funeral. Lapit na sa Bacolod Hospital man, no? Okay. Sa funeraria. Oo. So, sir, i-clear ko lang ni sir, ng Davao, man, sir, hindi Cagayan de Oro. Davao, sunod sa investigador ko, Davao. Bombo Yani. Yes, Bambudan. So, na-depress gali tungod ini siya problema kan sa iyang pamilya pero wala na specify kung sabihin nga pamilya ako sa Davao o kung diri sa parte sa iyang asawa kay wala man ini sila kung naginawa sang asawa ya nga diri sa may handumanan. So may posibilidad Bambudan basi may ara kahidlaw o kung na problema gid dito sa may Davao yang parte nga pamilya Bambudan. Siguro basi no tiwa hindi naton mabalana kay anyway kwa naman lang mo ng pinamilya naman nga problema. So kung ano giman yang problema sa ila naman lang na mo Bumbuliani. Yes, correct yun Bambudan. So nagani sa mga naga-suffer sa mga depression. So dapat magpakabakod agad Bambudan no, sa mga ginaatubang nga problema ilabi na gid sa Bambudan. Yes, sa Bambudan para sa pagpangalagad sa bumbuhan na isaudto ini si Bombolyan Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombolyan Zil Minardo. 28 minutos sa Banwa ang nakaligad sa tagna nga launa. Pila na lang kasimana magasaulog man ta sang pagbulag sang tuig. Kung speaking of New Year's Eve, ang selebrasyon, ang iba niya inigid kasaho nga mag-celebrar sa pagbulag sa tuig, nga wala sang palupok. Bisan ano kadelikado ini, damo na nagkalautdan sang kuyamoy, may mga nagkalamatay na ganit tungod sa palupok, pero sa Japon, may mga nagapinalupok sa tion sang pagbulag sang tuig. Kanangin tradisyon na inibanwa, nga magapalupok. Nakuha nato ni nga tradisyon sa mga Chinese people. Daw ang ining pagpalupok nga suno sa iliyang tradisyon nagatabog ini sa malain nga espiritu. That's why nga mapalupok kita sa pagsugalaw sa bagong tuig. Kay parang wala sang malain nga espiritu nga magatinir sa aton nga puluyan. Amo ning mga tradisyon kapag tuo. Daw naka-adapt naton, that's why nga kadamo sang mga kultura naton nga nagapinalupok. Kaya ang iba niya nagapalupok kay nasadyahan kini namian niya nga makabati sang lupok. Ti karon ang nagahulat na lang sang guidelines ang PRO 6 Banwa gikan sa National Headquarters may kanta na sining pag-manufacture sang palupok although nga diri sa aton magsiling ka nga manufacture nagihimo sang palupok ang pinakabantog ang dala sa Banwa sang Inigaran.
kag ang pag-retail sa mga firecrackers. Subong daw na sablagan ang kag daw medyo na buhin-buhinan ang income sa mga manog obra sa palupok. Bangod nga kadamo sa mga palupok na ginabot ni sa Pilipinas nga gikan sa China. Kag ka mga tahom nga mga style sa mga palupok kag mga pyrotechnics. No? So, pero sa gyapon, ang industriya sa pag-obra sang palupok nagapabilin diri sa aton sa pungsod Pilipinas. Sa kung magsiling ka palupok, ang pinakasikat naman niya dito sa Luzon, amo ning palupok nga himo sa Bulacan. Kung magsiling ka naman niya sa Panay nga mga palupok, tiyan mo nang sa Villa, Punta Villa nga palupok. Kag kun diri sa Negros, amo ning sa Hinigaran. So ano ang payag sa PRO 6? May kanta na sa sini mga palupok nga sa subong amat-amat na nagabaligya kag ginahumlad sa designated area, isang balaligyaan. Yari report, Bombo Carla May, Defensor. Please come in. Yes, Bombo Dano, so nagahulat pa sa subong ang PRO 6 ang written directive nga halin sa National Headquarter, Bombo Dan, kung ano ang guidelines sa pag-gamit ni o kung ano ang mga nagtawon sa mga manufacturer sa palupok, Bombo Dan, o kung mga retailer, no, ang hindi pwede mabaligya sa mga retailer, Bombo Dan. So, sunod kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, so pagkahibalom niya sa lagi, no, ang govern sa mga firecracker nga dapat hindi magsubra ang pulbura nga ginabutang, Bombo Dan, kag mayara sang specification kung ano ang nakabutang dira, Bombo Dan, dapat gid pagkasundod sa mga manufacturer kag mga retailer, Bombo Dan. So dapat may ari uni sila sa permit to manufacture kag permit to retail, Bombo Dan. So mayara sa unit nga under sa PRO 6 o sa PNP nga naga-check o naga-regulate sa mga gabriya sa firecracker, Bombo Dan. Kag dapat mayara gid ini sila sa business permit na kag mag-designate ini sila sa safe sa area, Bombo Dan. So dapat maging safe ini, no, ang ila sini nga mga palupok kag dapat hindi sila maglapas sa lain, no, na kaara subong nga patamdan subong sa area, Bombo Dan. Kay diri dapat nga din sila coordination sa Bureau of Fire kag sa local PRNC, Bombo Dan. Diri sa aton i-advise inigin pa ko diri, Bombo Dan, no, ang kaya kung sa doon pwede hindi sila makabaligya sa mga palupok, so yung taaging ni anay sa local o kung sa LGU, sa karon kag dapat may ari din ini sila permit para makasugod ini sila sa pagbaligya sa palupok, Bombo Dan. Bombo Dan, ang kinasulat ko sa PRO kung ano pa din ang mga guidelines nga ila sini nga ipatuman, Bombo Dan. So Bombo Dan, pamatiyan nato ng payag gikan kay Lieutenant Colonel Arnel Solis. Okay, sige. Yes, ang importante, hindi magsubra-subra ang aton nga palupok bla sa kadabuon sang pulbura, Bumbo Carla, kay kung magsubra ina kag magsubra man kabaskog ang lupok. Kag kun dinali madisgrasya ka sa sini nga palupok, no, mahimo nga magkalaubos gid ang imo nga mga kuyamoy sa kamot sa sining kabaskugon sa mga palupok, Bombo Carla? Ako ginaabo mo, no? So, ako ginisubong ang pagkabantayan yun sa mga kapulisan. Kaya pinarap nila ko kay sa Bombo Dan nga mga palupok nga mawasak haligya, Bombo Dan, no? Mawasak mo sining nga kamot. Ano kagid bala, Bombo Dan, mahalitan kagid sa mga palupok nga ang ginapagawa nga illegal, mga illegal nga mga firecrackers, Bombo Dan. So, amo ini ang akong pagabantayan sa ating mga kapulisan para i-apprehend ini sila sa kagmaugat ang ilang siningang pagbaligya, siningang mga illegal ng mga firecrackers sa Bombo Dan. Amo gani man, no. Although nga gina-discourage gini, no, ang mga palupok, gina-discourage gini sa aton nga mga kauturan kag ang mga kabataan na ginabawalan ini sa paggamit sang palupok. Pero sa gyapon, hindi taman mapunggan ang mga gusto magpalupok kay tungod why man abi kita sang kasuguan nga nagadumili sa pagpalupok.
Ugaling ginabutangan subong sang designated area kung diin palupok kag kung diin magbaligya sang palupok. Kaysa una bubukal na kung madumduman sa aton nga mga tagpalamati, bisan diin lang may nagabaligya sang palupok. Sa downtown, sa sidewalk sang una, may nagabaligya sang palupok. May one time gani nga na hinali lang yan nga nagsinigabong ang mga palupok. Kag nagtuga to sang sunog, bangod sa sining, bisan diin lang yan, may ginadisplay nga palupok. Subong, may aras ang displayhan diriya sa Bacolod, dira sa may reclamation area, nga dira lang gid pwede makabaligya sa palupok. Kag kung ikaw yan nagbaligya sa hindi designated area, may imong pagadakpon ka. No, kag subong man sa tion na sa pagpalupok, kung magpalupok ka sa imo ugsaran nga hindi sa designated area, pagadakpon ka man. Amo na ka stricto subong. Yes, no, sa bahin Bumbukarla, sa sining paggamit sang palupok kaysa nasiling ko na nga hindi gani way gani kita sang kasuguan nga nagadumili, no? Nagadumili sang pagpalupok. Pero dapat nga i-regulate ini. So, pamati nato na si Police Colonel Solis. Yes, Mamadan. Sa iya nga payag. Sa subong, nagahulat kita no sa written directive halin sa National Headquarters kung ano gidang guidelines pag-abot sa paggamit sa mga firecrackers and other pyrotechnics comes this Yuletide season. Pagkibalo naton may layi ina nga nagagovern sa mga firecracker kung sa diin dapat may weight dapat nga hindi magsobra dira ang polbora nga gamiton sa mga firecracker and may mga specifications ina no. And kung anong na-specify sa amo nga layi, amo lang ang sundon sa aton nga mga kauturan nga ibaligya, pero dapat before sina ang aton sini nga mga kauturan nga nagabaligya, may ara ina sila permit to manufacture, and ang mga nagabaligya naman sa different retailer store, dapat may retailer's permit sila. May unit kita no under sa PNP ang nga naga-check no or nag-allow sa pag manufacture sa mga firecracker, and also among man islang unit nga naga-check, naga-regulate sa mga baligya sa mga firecracker. And of course, sa pagbaligya sini sa mga firecracker, dapat may business permit ini sila sa mga local government unit, ang aton nga local government unit maga-designate ini sa safe area kung sa diin pwede makabaligya ang aton mga licensee sa ilang mga firecrackers. Sa mga magabaligya no or naga-manufacture kung nagabaligya ng mga firecracker, i-ensure lang nila nga dapat may ara sila corresponding permit para hindi during inspection hindi sila abala no or hindi maapektuhan ng ilang business, and also sundon lang nila ang mga patakaran nga patuman sa aton nga layi and sa aton nga local government units para hindi sila magkaroon ng problema. Of course no, kita sa PNP kung ano man ang ginapatuman sa local government unit, pagasuportahan nato nina tungod ang local government unit naton ang nag-identify kung diin nga area niya i-allow ang pag-operate or pag-hiwat sang firecracker, and of course ang mga permits na sang mga mag-hiwat sang fireworks, of course may approval na sang local government unit, so amo na mga patakaran naton. So whatever nga mga patakaran nga igapatuman sa aton nga local government units, para ang aton PNP nga nagasuporta. Sa subong, wala pa man kita sang report nga nabaton, pero mas maayo gid nga magano kita i-observe naton termino sa mga ginikanan nga hindi naton paggamiton or pagpauyaton or pagpalukpon sa mga firecracker ang aton mga kabataan para hindi sila madisgrasya no. Ang hambal ganin nila always na prevention is better than a pound of cure. So much better para hindi kita magproblema in the future, i-prevent naton sa paggamit, sa pag-uyat, sa pagpalukpok ang aton mga kabataan no. So para hindi kita magkaroon ng problema in the future. Mamadan, tiya mo to no, ang payagikan kay Police Lieutenant Colonel Solis regarding sa pagbantay nila sa mga manufacturer sa mga retailers sa Bombadan. Okay, sige.
Yes, Bombodan. Kung amo lang niya kung tigyata ulo kag ang mga manugbaligya nga magpalusot nila. Kag ang mga nagapalupok man nati basta may kasuguan lang kita ya. Mahinulso lang galing kumadakpan. Kag kung magpatalasak sa pagpalupok, ati hinulso lang kalipay now sa pagpalupok, hinulso later. Yes. No? Sakto ginaabang badante. Amo ginanga panugyan sa tanan, kakapin pa sa mga kabataan, bala bang badante mahilig bala mag pamudjot-mudjot sa mga wala naglupok nga mga firecrackers. So ina dapat bantayan gid abang badan. Okay, sige. Salamat gid Bumbo Carla. Pamadan na mo yung report gikan sa patrol ni si Bumbo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Assistant Overall Number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. 40 minutos sa nakaligad sa tagnang alauna. Panayon ka naman nagpamati diri sa palatuntunan Bumbuanay Sodto sa aton nga mga Facebook viewers kag nagapadala sang mensahe diri sa comment section nga nagapanamyaw ti mayo lang pagpamati na sa inyo tanan. Mabasa nato ang inyo nga mga mensahe diri pero hindi nato maisa-isa basa. No, tingbanay lang na sa kwan sa Domingo sa aton nga programa. Gina aton nga mga nagapadala sa mga mensahe diri sa comment section sa Facebook Live sa Bumbo Radio Bacolod. Ano na to ang sabat sa Municipal Mayor sa Banwa sang San Enrique sa isyu sa mga indigents, nga mga matutuod nga mga indigents, mga pigado, poorest of the poor, nga imbes nga sila ang kwalipikado, daw hindi pa sila kwalipikado kay way sila madala sa listahan sa sinimagabaton sa mga financial assistance gikan sa national government. Kaya ginimo ini nga daw may mga nagagulo pato nga sugilanon nga ang mga gintagaan sa priority, gin-prioritize nga bisan hindi man gani pigado gid. Amo yato kuno mga supporter sang incumbent mayor sa Banwa sang San Enrique. Ipausisa ta ni Banwa. Although nga way man kita magsiling nga matuod dinhi, pero nami gid nga ipausisa naton ang mismo taga DSWD sa Banwa sang San Enrique para nga wala sang malisya bala na para nga maka-clear naton mahatagan sang klarifikasyon kay kadamo sang Lunes nga adlaw kadamo sa mga pigado nga ato dito nagapanong sa public plaza sang San Enrique. Ang isa pag isagin reklamo nila, kung hindi malagali kami kwalipikado, taniway na lang kami gimpaproseso. Ano nga nakaproseso na kami, kumplito na makabisang mga certificate namon, mga indigency certificate. Sang ipalista na namon ang ngalan, hambalon na lang kami niya, tapos na, way na, sirado ng listahan. Di sinutuyan na panglista. Kay may mga nagagwa nga report nga, ang lideres kuno sang incumbent mayor nga si Mayor Gilson Tubilyara ang napanglista dito. Una napanglista, labaw kag labi sa mga matuduod nga mga indigents. Yari, sabi galing niya si Bumbo Dennis Rubica, may interview sa municipal mayor sa Banwa sang San Enrique. Mayor Gilson Tubilyara, no? Ang mayor sa Banwa sang San Enrique. Sabi galing niya, Bumbo Dennis Rubica, please come in. Bombo Daniel, no, may pag-attack diri ang alkalde no, sa Banwa sa San Enrique, Honorable Mayor Gilson Tubilyara, no, sining gireport ako to sa ligad ning sulat na festo again pirma no, sumadabong ang mga pumuluyo sa San Enrique. Ako nagbanwa sa San Enrique, nga mismo nga to tigin hatag copy partner sa PSWDO, nga napasabata man si Ma'am Marley Garcia, kag diri man sa aton sa Bumbo Radio Bacolod Bumbudan, no? So sa part ni Mayor Tubilyara, Bumbo Daniel, ining mga payag ngati ang mga ginpanglista ko no, mga supporter niya, mga tao niya, mga malapit sa iya Bumbo Dan. Actually, sunod sa kay Mayor Tubilyara, ako gano'n, ko nakakita sa lista pa. Wala pa sa nakikita ko na bumudan sa lista kung sino dira mga tao nga nag-ara sa listahan. Kasi nga ang mga taga-barangay na nagpanglista mo, kaya sila naging designate
Aha. nga mag check sa mga lista o po dabi sa ilada nga pagi sa DSWD kahit nga makilala ng mga tao pumulo nga kuan ni makabig-abig nga mga indigent. Bombo Daniel. Actually nakalabot naman siya gali ining manifesto. Yati gin-check ko na ganida Bombo Dennis kita na ako na mga ngalan, may mga pirma na dira. Yang iban ganin na da nga nagpilirma. Hindi man na indigent, iba na may mga salakyan ganyan na da, iba mga dragko na balay, may mga obra, may mga trabaho. Ang ara da sa listahan, nakita niya mga ngalan. Ang nagpirma sa manifesto. Mga ngalan, bumudan, kaya damo ito yung ngalan. Nakabaton man sa galiko, no, may ara man sa kopya sina. Hindi ipatanaw ko to. Ibang ganda ang ara na sulat ang mga ngalan, mga mayo mo ni pangabuhi des Banwas San Enrique. Yung galing kay Kabuday, black ko sa niya, isa din sa explikasyon niya, sa may ara, individual nga post abi sa social media, kung may nagapalaptas mga balita nga, kadto ka mo to, presta ka mo to, kay may kwarta itong palabuton, muni, may panghatag itong taga 3,000. Ang banwa ang DSWD kung liwas ang kabalos yung tulibalita niya ina iyang pundo sa nasyonal ginpagil na sa lokal kag singyati gintasking lang yang barangay nga magpanglista ni aktual ito ginkumpirma ni Mayor Tobilyara nga wala pa na iya kapanghatag kay pundo gani kung daw ay pakalabot ya sa ila LGUs. Actually tuod na way pa man mapanagtag na way pa mapangatag. Ang subong natapos nga phase sa siniya nga processing ang paglista pa man lang niya sa mga recipients. Correct. Nga 3,000 close na libro. Kaya ginkonfirma man sa ato ni Mayor Tobilan nga 3,000 ang ginabumudan ang lista. Pero pwede ni Bombo Dennis nga kumo nga nakita man diri sa manifesto ang pirma sang mga complainant o kung mga ngalan kag hambal ni Mayor damo man di gani isang mayo man ang pangabuhi tanawon taman abi ang listahan sang napasulod kun basi may ang sa aton kuan malan niya ning mulo Malaysia malan ni pero nagakadapat gid siguro parang transparent bala para hindi mamalisyahan ipagwa man ang listahan sa sining mga 3,000 ka mga recipients kay para may balaan taman kung balat ang tanan ning 3,000 nga na butang sa listahan mga matutuod gini nga indigent sa Bombo Dennis. Sakto na bumuda no para fair play man abi. Puti itry tayo kay sinigog to sa pag-aangat kay Mayor Tobilyara nga way pagikuan kakita sina sa listahan. No, kusinoy na. Mayo pa gani iya ang listahan sa nagreklamo kay nakita pa ni Mayor. Samtang ang listahan niya sang nakapasar kag talagaan sang assistance, wala pa iya makita. Kay actually bumuda ng proseso ni ko na lista na sa barangay pagi na sa mga sinoda gintasking BSWD kun ano dira i-submit ini din sa opisina sa DSWD. Bumuda no. Tising niya ang kwarta niyang pundo ipangata course trauma kuno sa LGUs proti ang manghatag direct niya ang taga personnel sa DSWD. Bulig man abi siyang tagsak barangay dira kay ka man nagtagre bumudan pero barangay man mo damo ning sistema. Tising niya ako way pagani kalawa wala pa sa ganit kakita sang listahan kay sa despite ka natapos na ining listahan sa sunod diri sa ton nga mga complainant at 3,000 lang gidya as confirmed ni Mayor Tobilyara nga 3,000 lang ang kwaon sila like sa iban ng LGUs yati kun ang iban wala malabot nga kay hindi man tanan nga indigent malabutan sining bulig. Ang punto lang si complainant natin mudang kiti sining tabla kurong nga sila kay indigent man puti nga wise na madala. Una sila kapalista o na sila nagpabalo sa barangay nga mga indigent dapat magpalista. It so happened nga hindi tanan matagaan Bombo Dan. Amo nang explanation abi ni Mayor Tobilyara mo kay nagpanawagan sa mga taga San Enrique nga siya kun anong sugid sa inyo ginabatian nyo nga balita or may magsugid siyo nga muni mo to
may pangatang di kwarta, mo ni monta, mo ni to, or mabatian na kita na social media, ya dapat magpangusisa sila. Kadto sila sa barangay, kadto sila sa munisipyo, ano na itong dali sa gobyerno, sa pag-verify. Kanya ti, basig ito blabudan iyang iban, ulihil ang kabalo, nga may amo na gali nga tagtaganay, kag nagproseso, tigo uliya pag kadto na sa barangay, kuana, full ng listahan. Kaya testing ko sa bilog nga Banwa, 3,000 lang. Di pila bala ang populasyon sa isa ka Banwa sa Enrique. Doon gamay-gamay lang nga Banwa. Puti, bala naman ang San Enrique is third class municipality. Nati Muslims ng residente na bumudan. Siyempre, makabit yung pigado may labi kag dapat gid makabaton sining ayuda. Galing kasi kablati limitado malang ang number ang maniguro nga iban way malabutan na Bombo Daniel. Pati si Loto kay Mayor Tabulyara nga kung wala sila malabutan subong, ibase sa dason nga mga panagtaganay o dason nga mga kayuhan. Bombo Dennis, okay ginaya ang mabato na ya sa mga indigents nga way malabutan. Bisan pa gani nga hindi na ya sila makabaton sa kung way na gidman. Ang importante yang masiguro lang nga ang una nga nalista mga matutuod gid tanan nga mga indigents kay amo man lang ginalangutan sang buot nila nga basig may naka-impon ba lang hindi gid man indigents, basig may naka-impon man nga ning gina-estudyar nila nga supporters, that's why naka-intra. Kaya dapat alalangay kag patas ang pagpanagtag sini. Takto na bumudana. Amo na punto gid naton nga kon na hitso na giman 3,000 nga listahan, di dapat ining 3,000 mas legit gid yang indigent. Oo. Nga kung gid makabaton gid sini nga bulig Bombo. Dapat itaita no kon kay sini to gina ni Mayor Tabulyara website nga kakita kalista web sa kalabot gani siyang listahan. Itaita siya kon maka-procure sa listahan kay tanawon taman. I-challenge na si Mayor Tabulyara, no? Kay gambal man si Mayor Tabulyara nga way man sa sangkilabtanan sina dira, way gani sa kakita sa listahan sa kung sino to ang maka-avail. No? I-challenge na si Mayor Tabulyara bilang amay sa Banwa sang San Enrique para nga madula ang Malaysia, siya na mismo mag-ayo sa DSWD nila dira nga ipagawa ang listahan kag ipa-check kung bala, ipa-double check kung bala ang mga ara sa listahan pasado gidman o kung ang ibang dra ginhilot lang para makapasar. Correct. Bumuda na. Tapos na yun ang hampang. Tapos na isyo. Isa ka punto da sang nagpadala sila siling sort of reklamo nga dapat alalangay. Sakto na bumuda na. Dapat legit gid siya nga indigent. No? Kaya dato ba si como sa aligasyon nabi nga do ara datanan mga ara gid sa kaya ang ako diri way taman gina-confirm nga may ara sang anomalya or way taman ya ginaangot diri nga base may kilabtanan si Mayor Tabulyara kay kabudlay subong yang season, political season gidaan subong. Amo na bumudan, no? Sa Malaysia bla. Pero may kon kwintas klara si takto na bumudan may na kon maka baka ma-publicize na da ni Mayor sa iya Banwa ang listahan para makitaan siyang ibandra. Kaya kung sa bagay, way man siguro sang sala dira kuno ay man siguro sang human rights violation da kung i-publish naton ang ngalan sa mga recipient. Kaya kada isa sa aton yang mga taxpayers may kinamatarong sa paghibalo kung sinong ara dira kay taxpayers money na ang ginatagda. Correct mo lagi nambal tabla di mlay kwarta yali sa direkta sa bulsa sang politiko nagatag sini kwarta man niya sing pundo man isang aton nga national government nga ginpaagay la sa sini mga offices bumudan. Muna to dapat kuan man black and white man para iya sa kasanagan sa tanan bumudan Bumudaniel no. So mamati at tabla ang porsyon sa pagpayag ni Mayor Gilson Tabulyara. Kaya tao ko din si Mayor Bongo, pero wala pa na ako mabaton na check. Kuwan pa lang na, nang kudaton pa bla, kuno-kuno pa lang na. So, di need some
names and they made some requirements sa mga ipag-submit nila. Okay. So, we were only given a task of 1 day to do it. Para drastically, decentralize ko ang operations nga tinagnan ng mga sa barangay, sila ang mapili kung sinong mga indigent ta. Pipilihan nila tao na. Kaya mga dayang problema. Kung wala ka na madala, pati sa sunod, wala naman ka. Okay. So iling lista mayor tapos na ni ang 3,000 complete na ni. Ang ano? Ang 3,000 ni nga lista nga indigent complete na. So, pero ako palo ka din. So, hindi ko nakakita sa listahan. Okay. Nakabatos mo. Kaya, tinasilin ko na mo, gintas ni sa mga different barangays, ginagaan sila tagbilang kabilo. Okay. Para nga makumplito nila. So, ako ang akong obra, kin-decentralize ko lang talpulano, ipangita ka mo dasing talagaan yung indigent, kaya may gapangayo siyang listing para talagaan. Okay. No? But I have not seen the list intact. Okay. Sige, okay. So, hindi na sila magsiling tao ko kay wala ko nakita ko sino natagaan. Gani? Wala pa ni, manauna pa ni ang karo sa Carabao. Kaya wala pa gani, Juan. Balo kami nag-spread rin sa amon niya sa ganagan sa piyak na hoy, nagtukamuto, pinapagamo nila mga tao. Okay. At they are not even sure kung ano ang Juan, ano ang protocol, procedure. Kaluluoy ng mga tao, iba niya naka-plate pa, naka-photocopy pa. But ang ilang accusation niya nga tao ko, wala ko pa kuya kabalos natin, wala ko pa makita ang listahan. Kaya lito wala sa SAP-1, igo makakita ko na yan, ginahatag na nila ang mga, mga aids ng gobyerno. Pero we have not received even a single centavo. Tingin ko pinayakuan nilang tao, state nila, naputang sa Facebook ko, kanto ka mo to. Kanina nga mangkot man sila na kung anong procedure. Well, normally, basta may kayuhan na rin sa gobyerno, kung lokal na maagigina sa opisina sa mayor, sa treasurer's office, o to the DSWD na nag-initiate sa listing kung para sa barangay, maagi mo na sa mga kapitan. Now, ako na i-advise sa pumuluyo, hindi ka mo padala-dala sa hambal-hambal, Facebook, because ang Facebook wala man na gani sa kalibutan, siguro ko na ang mga rules set before it. Okay, sige. Bombudan, no? Para matapos ang isyu, ipakita talaga ang listahan sang nakapasar. Yes, mga recipients, kay parang why na madulan ng isyu, no? Maging transparent. Anyway, nagalutaw pa manigan isa sabaw sa tugabang. Mailan tadi ko ma-release ginito ng 9 million kada LGU. Kaya nag-facilitate sininganaan sa siningang pundo ni ato naghana balang magpadlagan presidente. Subong daw hindi naman siya magpadlagan presidente. Mayo kabay lang kung hindi naging man siya magpadlagan presidente, ang ginpromisa nga tag 9 million sa kada municipality, matupa. Huwag itombal ni Mayor Tubilyar niya, una pa ning karo sa kabrabaw mo. But dapat may manapunta kay balikan na sa Mayor Tubilyar para kung ara na kung may listahan na giben sa pangayoon ta kagitiing yoon ta ng iplastar dira sa munisipyo tag sa barangay ang listahan para mabalaan. So pumuli man dira sa Banwas San Enrique kung bala ini mga litimogid nga mga indigent nga magbaton sining tag 3,000 pesos habang mo yan. Sige. Sama na pag-follow up na to na sining isu na itong inadala karon sa may Banwasan San Enrique. Ini si Bumbo Dennis Rubica para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo! Salamat gidwa Bumbo Dennis Rubica. Ipagwat ang listahan kag ipaskil dira sa munisipyo para nya makita sa mga pumuluyo, no, para makita ta kung bala
indigents gid man ang ining nasabit yang mga nakapasar para sa financial assistance. Siling pasabigo ko siya ning certificate of indigency amo ning certificate nga most abused. Wala na kita banwasang nagakiyong oras diri sa ato na pagalagad sa palatuntunan bumbuhanay sa udtop danay na mga buwas upod sa inyo anchorman ini si Bombo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Number 1! Basta Radio Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Arlene Ruiz, taga Kalong-Kalong Sonuman, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo, kay ang radyo ko bala nakalansa lang sa isa ka estasyon. Hindi ko kapamati sa iban nga estasyon, kag kung gusto ko yung magpamati sa iban, hindi ko kapamati. Nakalansang lang sa isa ka estasyon. Alin to sa DYHB, nga ginatag sa akon, tigin pabayluan ko na lang di kayo na nag-promo nga amo na, para makapamati ko sang iban. Ang 3,000 pesos, ibakal ko sang may maintenance ko nga bulong, tapos siyempre bakal bugas ang sobra, ipang birthday ko kay birthday ko. Oo, sobra gid. Ako niya ba, naga-driver lang niya, ako ya sa sulod ng Sambalay. Basta Radio Bombo, number 1. Number 1 ang Bombo Radio. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season,
Madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Heto ang isa sa mananalo ng daily prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadagan ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sa akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos, dugang jutay nga kapital sa akong negosyo man. Para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko, nga ara dira, nagapamati, kag nagalantaw sa Bombo Radio, ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo, nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon. Basta Radio Bombo, number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang ipabilin nga matinlo ang isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials.
To All-Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To All-Star Nation and Kabombo. Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, just minutos na nakalipas sa takna nga alas 2 sa hapon mga kabombo. Welcome diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Mayong hapon sa aton sining mga pinalangga nga mga tagpalamati. Sa aton sining masuki sa mga nakatuni na sa aton sining nagasagabong frequency ang 630 kHz. 630 kHz. 630 sa lilisuan sa aton sitag sa ka mga radyo, no? Sa tanan nga malabutan sa aton siniyang programa kahapon lamang sa tanan nga malabutan sang Bombo Radio Bacolod. Welcome diri sa atong palatuntunan. Sa tanan dira nga naga-tune na sa 630 kHz, 630, no? 630 kHz. Mabaskog nga 630 sa lilusoan sa inyo sintag sa ka mga radyo. Maayong hapon sa tanan nga malabutan sa aton si Paguragwa. Good afternoon. Sa hindi malabutan sa gihapon, welcome. Gina-enjoy kita pinaagi sa aton sining live audio streaming. Pinaagi sa pag-log on sa aton si official website ang www.bomboradio.com. Again, www.bomboradio.com. Gina-enjoy kita sa bugos nga Pilipinas kag sa bugos nga kalibutan. Sa hindi malabutan mga kabombo sa gihapon, sa nasiling ko na, no, wala labos ng 630 kHz. Hindi malabutan sa aton sining 630 arang aton sining official website ang www.bomboradio.com. Sa aton sining local website www.bomboradio.com/Bacolod, no. Sa aton sining iyang mga nagalantaw pagidira ho sa aton sining iyang Facebook Live. Good afternoon. Kaway-kaway sa aton sining mga watchers sa Facebook Live. And syempre pa sa aton sining cellphone, mga kabombo sa mga naka-download na dira sang aton sining iyang Bombo mobile app sa inyo sitag sa cellphone. Hello and good afternoon. Syempre pa sa mga nagalantaw man dira sa YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod. So kung ikaw dira ngayara na kita sa YouTube, come on, try to check it out, no? Now na, lantawan nyo kami sa amon sining mga programa sa DYWB Bombo Radio Bacolod sa YouTube channel, no? Kadto ka mo sa YouTube, i-type lamang ang Bombo Radio Bacolod, kag ara na dayon, voila, no? Makita na ninyo kami sa YouTube channel. And don't forget to like, share, subscribe, and hit the notification bell below para nga kompleto, para nga kamo dira, no, ma-inform kamo nga mayara kita sang panibagong live video via YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod, no? So welcome diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. By the way, how many days to go before Christmas, mga kabombo? Pila na lang kaadlaw ang nabilin kag magainupdanay kita bisan ano ka sako, bisan ano ka kung kaisa mahambal ka puraot, no? Hay ang iba naton nga mga kauturan nagapanghakroy mga drivers naton sa mga public utilities, jeepneys, no, nagapanghakroy kay ti duha na ka tuig nga daw hindi naggid-amo ang ilang siniya kinitaan everyday sa karsada bangod sa COVID-19 pandemic, no? Pero by God's grace, ti amat-amat naman. Asan to may napamangkutan ko naman kay ti si Ms. Jazz, we're just commuting every day, no? Commuter lang kita, ga-commute kita every day. Tricycle,
kung may kwarta, ti taxi, jeep, tiga commute kita, may napamangkot ako itong taxi driver, naghambal ko, ti kamusta? Ya dahil mayo-mayo na subong kay do kadamo nag isang tao, especially sa mga malls every Sunday. Ti damo nang amon siniya nga mga nagasakay mapasero ti kundi do kanami pamatian no. Pero a year ago mahambal nila wala gi jaday. Wala gi kami ikaw ang akon si first, imagine mga alas 9 alas 10 first first passenger ako sang taxi ti alin pa na sang aga ko ng hulat niya. Pero subong damo na kuno by God's grace, no, better days will be here again. Amat-amat lang. Pangamuyo lang kita, mga kabombo, no? There's always power in prayer. So pangamuyo kita nga there will be a divine intervention, no, sa magpatunga nga ang Dios ya ti palangga niya kita. He is our Father, loving Father, and we do believe that God is love, no? Paghigugma, ti pag ginahigugma niya kita sina bisan ano pang matabo, no? So ara na siya, kita man lang yung nagapalayo kung kaisa mo, no? Constant ara na da saya. Kita man lang ya, like for example, ari di ang Dios, no? Ang ya pagpalangga sa aton niya, wala niya pagbago, ari kita diri, palangga niya gi kita, no? Pero kung kita na yang malagyo, ti wala ang Dios mangita man lang na iya pamaagi, no? Okay, allow ko ikaw, no? What's your will? Kay ti may ara kita sang freedom mo. Intagaan kita sang Dios sang free will. So ara na sa imo. So but silingon kita malang kapalagyo sa loving palms of God. Kita ari na di kita sa tunga, no? Kita man lang mapalagyo, kita man lang nagapalagyo sa iya sining loving palms, no? Mo silingon ti malagyo kita asa na lang madagdag kita. Pero ang Dios ara lang gid sa gihapon. With His loving arms, welcoming arms, my child, go back. No? So, but silingon ara lang gid na siya. So, kung kaisa ginaalaw ini sang Dios para sa aton for us to remember Him, no? Kung kaisa ginakuhit kita sang Ginoo, pinaagi man sa mga pagtilaw sa aton sa kabuhi. Kay ti during problems, during trials in life, amon akong kaisa nga makadumdum kita sa Dios, but not during our happiness, joy, earthly joy, earthly happiness. Nakakalimtan naton siya, di ba mga kabombo, no? So kabay pangining pandemic ngani, no, maka-learn kita sa dako nga lessons, especially how to take good care of our health, no? So subong hindi na kita normal. Ang aton si pang-adlaw-adlaw nga tanan hindi na normal kung hindi kita makapaligo, makapadisinfect, no, maka-wash our hands with soap and water. Kag may alcohol pa before wala na iya. Makaon lang ta kung kaisa gani without washing of our hands. Pero subong hindi na part of our system na ang magmangin matinlo naton every day. Siti dako na yang lessons na nakuha naton during pandemic. And of course, ang mga pamilya nag-inupdanay, no? Nangin close kita kay ti naga-inupdanay kita virtually, no? Sa una bisan free kita nga magkadto sa aton siniyang mga ginikanan. Sa una alang-alang kita, no? Kay bangod sako, busy. Pero sa subong nadumduman ta, no, wake up call nga ang mga ginikanan ta dapat ginaton kung ara man lang malapit dapat naton kantuan, no. So subong na realize naton si Miss Just naka-realize gid nga hindi mo dali-dali mabisita na imo mga ginikanan for their sake. Kay kung magbisita ka ti especially kung expose ikaw sa gwa ti ginabutang mo sa risgo ang ikayang lawas ang imo siniya mga ginikanan, especially kung mga older parents, no? So na-realize mo sang wala pa pandemic, do wala ko permi kakadto didto sa akong ginikanan. Pero subong kay ti may pandemic, na-realize naton nga we have to visit our dear parents, no? Isa pa gid ti bisan virtual na lang naga-get together kita, no? Wala na yan nauntat sang enemy naton yang aton siniya nga pagpinalanggaanay sa isa kay isa bilang pamilya, not even distance, no, mas gani nga nagkilit-anay kita despite nga virtual lang, no.
na realize naton na na appreciate naton ang aton mga pamilya during this pandemic. Kag sa sulod sa isa ka pamilya no nangin close pagid kay hindi pwede ka pasayang-sayang sagwa, especially sang time to nga lapuyot ang lockdown, ara kita sa sulod sang balay. So ang pamilya nga sadto wala nag-iisa, subong yati sobra-sobra ang pagtiner sa sulod sang balay. Pinalanggaanay, nag-updanay no sa adlaw-adlaw nga tanan, especially during lockdown. So we have all so many to thank the Lord for sa sining nga pandemic, no? So kabay pa no ang Dios amo magapatunga parang mabalik kita sa normal, although it's gonna be a new normal, no? Hindi na ang normal sang una kundi new normal na, pero at least normal na ang aton pagpangabuhi, no? Mga kabombo, so welcome diri sa atong palatuntunan kahapon lamang pang good vibes ni Miss Jazza. Okay? At sige, antes pa man sa tanan, ari aneng aton si pambukas nga bahanon para gid sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki. Ang aton siniiya nga produkto sa Bombo Music Festival, especially Bombo Music Festival 2016 mga kabombo. Ginapabugal ta gid ni bangod nga produkto ini sang taga Bacolod nga composer si Sir Edgardo Miraflor Jr. ka gin-interpret sang isa man ka taga Bacolod man na si Kimberly De Leon. Ang ambahanon nga ni mga kabombo, no? Ginatiguluhan, no batteries required. So aton ina nga lantuon sa Facebook Live inang special no nga pag-interpret no aton pamatian kag lantawon ang ini nga bahanon, no batteries required. It's in the way that I'm wired. Maybe I'm just built this way. Maybe I'm just built this way. Should have come with a sign, fragile without warranty. Caution, but it's just like me. It's my factory defect. Sorry if I easily break. There's not much tension I can take. Ooh, it's the flaw in my design. Ooh, it's the circuits in my eyes. It's automatic, it just fries with no batteries required. Without much ado, aton pamatian kag lantawon sa Facebook Live ang ining ambahanon, no batteries required. It's in the way that I'm wired. Maybe I'm just built this way. Maybe I'm just built this way. Should have come with a sign, fragile without warranty. Caution, but it's just like me. It's my factory defect. Sorry if I easily break. There's not much tension I can take. Ooh, it's the flaw in my design. Ooh, it's the circuits in my eyes. It's automatic, it just cries with no batteries required. It's in the way they put my parts, installed me my recycled heart, my recycled heart. Assembled my
this mental toll. I guess I'm brittle to the core. I'm brittle to the core. Please handle me with care. I'm not used to wear and tear, and my hardware has no spare. Ooh, it's the flaw in my design. Ooh, it's the circuits in my eyes. It's automatic, it just cries with no batteries required. I wish that my emotions had some buttons that you can turn it off or turn it on. Just flick the switch and the hurt is It's my factory defect. Sorry if I easily break. There's not much tension I can take. Ooh, it's the flaw in my design. Ooh, it's the circuits in my eyes. It's automatic, it just flies with no batteries required. I'm not used to wear and tear, and my hardware has no spare. No batteries required. I'm not used to wear and tear, and my hardware has no spare. No batteries required. Philippine Standard Time, 28 minutos na nakalipas. Sa taknang alas 2 mga kabombo, amuyan tong aton si pambukas nga mahanon. No batteries required. Produkto sang Bombo Music Festival 2016. Kagasa na siling kuna ginapabugal tagid kay taga syudad sang Bacolod ang nag-compose kani sa ambahanon No Batteries Required, no? Ni Sir Edgardo Miraflor Jr. Ti kung kamo mayara man kaangay ni Sir Ed sang abilidad sa pag-compose, why not? No, compose na kamo daan kay nga forever and ever na niya nga mapatukar ang inyong sining nga mga gin-compose nga mahanon once nga makalabot sa top 12 no sa aton sa tuigan nga paindis-indis sa pag-compose sang matahom nga mga original beautiful songs sa Bombo Music Festival. Ang kaugalingon nga paindis-indis sang Bombo Radio Philippines. Si Sir Ed Miraflor, tatlo na nang iyaya nga ginpasakop diri nga nadala sa top 12. Ang isa gani nangin second runner-up, no? Ang ambahano ni Sir Ed Miraflor Jr. ang Someday When I Am King, no? Ang bag-o lang nato nabatian kanalantaw sa Facebook Live, ang No Batteries Required, kag ang isa duet, no? Ang Two. So tomorrow i-play ko naman ang Two mga kabombo, no? Kay ti ina mga produkto gid sang Bombo Music Festival. So sa subong kay ti may ara kita sang panahon pa ya nga mag-compose sa mga beautiful original songs, no? May time pa kamo aber compose na kamo da nga daan. Kay kun ma-push through naman, no, ang aton sini nga next Bombo Music Festival kay ti subong nga tuig wala, it's because of the pandemic, no? So gaan kamo panahon sa pag-compose, sa pag rearrange
paghatag sang tahom nga melodies, especially the lyrics, no, ang lyrics, ang mensahe sang bahanon, no. So at least, no, kung ma-push through ng aton si Bombo Music Festival, mga kabombo, ready na ang inyong siniiya nga entry, no. Kinahanglan makalabot gid sa top 12 kag kinahanglan makadaog man, no, kaangay sa bahanon ni Sir Ed Miraflor Jr. mga kabombo. No batteries required. Philippine Standard Time, 30 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2 sa sining hapon. May ara na makita sang isa ka true to life story nga igapaambit sa inyo mga kabombo, no? Ang ako si pagpangagda sa inyo sang inyo si makasaysayan, may promo man ikta o kun wala, may premyo man kita o kun wala, no? Importante mapuslan ang aton siniiya nga mga nagliligad, no? Ang aton sini nga mga kahapon lamang kung i-share naton diri, no? Halin sa baol, mapabati sa bugos nga Pilipinas, bugos nga kalibutan, at least mapusla nato na aton sini mga inagihan, makuhaan sa leksyon kay inspirasyon, no? I-email sa aton sini email address ang DYWB Bombo Radio Bacolod, bombo_Bacolod at bomboradio.info. Again, i-email sa aton si email address bombo_Bacolod at bomboradio.info. Hindi gani sa aton sini nga Bombo Radio Bacolod fan page, no? Sa aton sa Facebook fan page, no? Ibutang dira sa inbox o kundi gani sa i-private message ninyo. Hindi gani pwede man sa Facebook Messenger ni Miss Jazz para duro diretso, no, ang welcome ko gidra ang inyong siniiya nga mga true to life stories. Pwede gid sa gihapon ang aton sa traditional way of writing our kahapon lamang, no? Isulat inyo si magkahapon lamang kag i-address sa kahapon lamang program care of DYWB Bombo Radio Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. Okay na kita sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki. By the way, sa aton sini YouTube channel, ara naman ang aton sini iya nga mga mensahe si Ma'am Abigail Marinas, no, sa gihapon nagalantaw sa Makati City. Si Isabel Cantila, Miss Jazz, please greet liwat belated happy 47th birthday sa manghod ko nga si Budok Calyaw sang Haba, Candoni, Negros Occidental yesterday, December 7. More power to your program. God bless. Mary Jane Ferrer, good PM, Miss Jazz. Palihog ko tamyaw liwat sa kay Nanay Feli. Namian gid siya mga batian ang yan siningangalan nga ginalawag, no? Si Nanay Feli hindi na makalakat, harapon na, daw hindi mayo makapabati, ang yan sinipalamatinan, ano na gid, medyo bungol-bungol na si Nanay Feli, pero sa gihapon gina full blast lang ang radyo sa nakatune in sa Bombo Radio para makabati si Nanay Feli. Kag greetings gali sa Hamilano kag Alob family, labi na gid sa kay Tess gasunggod kay wala gid siya kuno na tamyaw. Sige, sa kay Tita Tess, good afternoon. Kag syempre pa sa aton siniiya nga mga mensahe diri si Felisa Jola, no, sa aton siniiya nga Facebook live. May mga comments and greetings man sila. Felisa Jola, good afternoon. Si Ams Montesilio, good afternoon sa imo. And of course, si Mary Jenna Kirobin, good afternoon. Kag si Carl Alfred Sola Hamandre, good afternoon. Gemma Naria Apuli, good afternoon. Sa imo greet lang sa kay Naria kag Apuli family sa Barangay Utod, Pulupandahan, Negros Occidental. Ruby Galor, good afternoon. Ang akon iloy si Evelina Magallanes kag nagapamati gid subong oy pariente. Ivan Cerveza, good afternoon. Kag subong man sa kay Sheila Diego Gabalfin, good afternoon. Dira sa may Dos Hermanas, Talisay City. Antes kita magbasa sa inyo sininga sulat, mga kabombo, ari anay pila ka mga panumdom, no? Magabuya ako na isang importante nga mga panumdom pahibalo. Magabalik ka atong palatuntunan kahapon lamang pagkatapos gilamang sini. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo!
Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Rowena Agravio, taga Istom 6, Mansilingan. Kagdala ko subong nga akon nga radyo, nahalin sa DYHB. Agin bayluhan ko ini kay tungod sa ini nalansang lang sa isa ka istasyon. Halin ini sa RMN. Hindi ko kontento nga isa-isa lang ka istasyon ang akong pamatian besides lang ang iya nga signal sa amon nga place nga Kalaway gid nagasagrak. So amo na indo hindi gid la convenient para sa amon sa makapamati sa amon nga istasyon nga isa-isa lang dala ka istasyon. Kag subong nabayluhan ko na ini sang isa ka bag-o nga radyo nga hatag sang Bombo Radyo, bag-o nga radyo nga wala na lansang sa isa ka istasyon upod sang 3,000 pesos kwarta nga ginhatag Manila. Madamo nga salamat Bombo Radyo. Number 1, ang 3,000 pesos pagagamiton ko nga dugang kapital sa akon nga sari-sari store kag ang iba ni pang grocery ko. Dako gid nga bulig para sa akon kag sa akon nga pamilya. Madamo gid nga salamat Bombo Radyo. Basta radyo, Bombo, number 1. San o ikaw ulihin nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema
dalasang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kun lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Heto ang isa sa mga nanalo ng daily prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sininga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadagan ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sa akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos dugang jutay nga kapital sa akon negosyo man para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko nga ara dira nagapamati kag nagalantaw sa Bombo Radio, ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon. Basta Radio Bombo number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Nakahibalo-bala kamo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections. Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo!
Philippine Standard Time, 44 minutos na nakalipas sa takna ang alas 2, mga kabombo. Pabalik na kita diri sa aton palatuntunan kahapon lamang sa gihapon nining iyo alagad sa kanginan si Miss Jazz. By the way, good afternoon lang dira sa imo Ruby Galore. Si Ruby Galore gapatamyaw gid si asiningan nanay si Evelina Magallanes ang paryente gid ho. Okay? Sa kay Chay Evelina, good afternoon. Si Ma'am Suzette Cayetona, good afternoon Ma'am Suzette. And Felisa Jola, good afternoon. By the way, happy birthday to my father-in-law, no? Tata Ernesto Estong Tan Madrigal. Dira sa may Sampinit, Bago City. Tata Estong, happy birthday. No? Ara mandang imo sininga apo si Tuto Denny, si Tuto Dave, and of course si Inday Marga. No, happy birthday Tatay Estong. And of course happy birthday man sa apo mo, no? Ang akon siningay na blues man bata ni Sir Dave, si Baby Third, happy birthday. Kamusta lang daan? Hindi ka mo mag-away ni Bibi Budikdik, ha? Sa aton siniiyang mga birthdays, celebrants, happy birthday, no? Dira sa may bago sa kay Tata Estong, greetings coming from me and of course sa imo sing sister-in-law si Mama Menchi and Tatay Mildred, no? Ginagreet ka gid sa happy birthday with Baby Third, happy birthday also. Sa tanan ng mga birthdays sila, good afternoon. Antes maman sa aton sining sulat mga kabombo ari anay ang aton siniyang kahapon lamang today in history. Sa aton sining mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki kahapon, seryoso tong aton sini kahapon lamang, no? World history ang pagdumdum sa ika-80 katuig nga anibersaryo sang Pearl Harbor attack dito sa may Honolulu, Hawaii, mga kabombo, no? Gindumdum naton kahapon diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Seryoso to. This time ini serious man but let's go sa world entertainment, no? Sa mga hasta subong mga Beatlemania fan, no? Sa mga mahilig magpamati sang ambahanon sang The Beatles, no? Ang grupo nga The Beatles gikan sa may United Kingdom, no? Kabalo bala kamo sa aton sing world entertainment nga sa kaangay nga petsa subong nga adlaw December 8 sa tong 1980, no? Mga 41 katuig nang nakaligad. Do suli lang kahapon, no, sa Pearl Harbor attack. Natabo ato sa tong December 7 of 1941. That is why 80 years ago. Subong naman niya sa aton si world history, natabo ini sa December 8, 1980, 41 years ago. Natabo ang do hindi gid mabaton una sa mga Beatles fans, mga kabombo. Kay amo ni nga adlaw, no, ginadumdum subong ang 41 death anniversary sang famous nga si John Lennon. Ang famous nga miyembro kag of course, no, ang vocalist sang The Beatles, sikat nga banda sa bugos na kalibutan nga si John Lennon ang nagtaliwan sa huben nga edad nga 40 anyos, no? May ara kita dira sang bombolitos sang pila ka mga photographs and memories, no? Sa pila ka mga memorabilia sa pictures, no, and graphics ni John Lennon. So natabo ini December 8 of 1980, 41 years ago, sang ginasasinar si John Lennon sa huben nga edad nga 40 anyos. Ginasasinar siya nga nangitunaan siya sini nga kamatayon, no? Matapos kani siya ang gintiro sang iya man lamang nga fan, no? Ang iya sini nga obsessed fan nga si Mark David Chapman. That was 41 years ago. No, atong panumbalikan sa makadali ang kung paano siya gintiro. No, kay si John Lennon, of course, no, former members ng The Beatles, ang rock group nga nag-transform sa popular music sa tong 1960s. Kag ini siya ang ginpatay, gintiro sang obsessed fan niya
nga si Mark David Chapman dito mga kabombo sa New York City. That time 40 years old to si John Lennon. Manog sulod ini siya sa iya sini nga luxury Manhattan apartment, no? May apartment ini siya dito sila naga-estar ni Yoko Ono, ang iya sini nga wife, no? Manog sulod da ini siya kuntani sa building sa iya sini iyang apartment sa Manhattan sa New York City, New York, mga kabombo, sang ini siya ang gintiro close range gid, no? Sa iya sini man lang nga fan nga obsessed gid sa iya katama nga si Mark David Chapman. Gintiro siya 4 times at close range, mga kabombo, gamit ang 38 caliber revolver. Kag of course, naigo si John Lennon, kag grabe ang pagdugo, no? Bleeding profusely, kag hinagin ano pa ni siya, ginhigagaw pa ni siya nga dalon sa hospital but died en route. But silingon, sang ginhingagaw siya sa hospital, dito pa lang, nag-travel pa lang, no? Pagdala sa iya sa hospital, napatay na siya, mga kabombo, sa edad nga 40 anyos. Kaya mo to, si Chapman, nga nakabaton ini siya sang autograph, gikan sa kay John Lennon, earlier in that day. Kag nag-volunteer pa, nga magpabilin sa amo to, nga place, no? Kung sa diin dito niya ginbantayan si John Lennon, ay yasin nga paborito gid, pero obsessed katama ining si Mark David Chapman, rason man nga ti daw nagbuang-buang kay John Lennon, kaya mo to bangon sa iya sini nga pagka-obsessed, gintiro niya ang iya sini nga paborito nga singer sang The Beatles, mga kabombo, no? Dito siya nagpundo hasta na lang ginarestar siya sa mga kapulisan bangod sa iya sini ginhimo, mga kabombo, no? So grabe ang pag-mourn sadto sang mga fans, no? Hundreds and thousands and millions of fans sang The Beatles nga grupo, labi na gid sa mga fans man mismo gidya ni John Lennon, mga kabombo, no? Ining si John Lennon, no, kung iya sinmatutod nga ngalan, si John Winston Ono Lennon ang nabunag, no? Sa to October 9, 1940, kag syempre nagtaliwan siya sa edad nga 40 anyos sang December of the same date, December 8 of 1980. Isa siya ka English singer, songwriter, musician, and peace activist, no? Nga nakabaton sang worldwide fame bilang founder, co-songwriter, co-lead vocalist, and rhythm guitarist of The Beatles. Kag gina-characterize ini si John Lennon bilang sa iya sini nga rebellious nature, no? Kag acerbic in his music. Bisan sa iya sini nga mga musika mahibaluan gid, no? Sa iya sini nga mga writing, sa iya sini mga drawings, sa iya sini nga mga pelikula, kag mga interviews. Mabatian gid siya, mga kabombo. Mahibaluan gid ang iya sini iya nga mga pagka-rebellious by nature, no? Ang iya sini nga songwriting partnership with Paul McCartney, no, nagapabilin nga naging successful sa maragtas sang music sa bugos nga kalibutan. Natawo si John Lennon sa October 9, 1940 sa Liverpool, England, kag ang iya sini nga nangin asawa, ang una niyang asawa, nakapangasawa pa ini siya sang 1962. Nag-divorce na sang 1968 ni Cynthia Powell, no? Kag sang 1969 amo na ni ang nakilala na niya ang iya sini pinalangga gid nga asawa nga si Yoko Ono, nga isa ka Japanese multimedia artist, singer man, at the same time songwriter man, kag kaangay man ni John Lennon, isa man ka peace activist ining si Yoko Ono. Kag nangin partner niya man ni si May Pang sa tong 1973 to 1975. May bata ini siya, mga kabombo, isa ka bilog, isa man ka singer, no, nga si Julian, duha ka bilog gali, si Julian Charles John Lennon, isa man ka English singer, songwriter, photographer, filmmaker, author, kag philanthropist, no? Kag ang iya sini iya nga ka manghod nga bata nga si Sean Taro Uno Lennon, nga isa man ka British
American musician, songwriter, producer, and multi-instrumentalist, no? Kaangay gid sila sa ila siniya nga amay sa Julian kag Sean Lennon, mga kabombo. Ti ang genre ni sang ila sina grupo The Beatles, rock, pop, and experimental. Labi na ni John Lennon. Kasi John Lennon knows how to play the guitar and keyboards, mga kabombo. Grabe, no? So sa edad, huben nga edad nga 40 anyos, nagtaliwan ining si John Lennon. And today, no, ang yasi ni mga fans, I'm sure, no, mga tigulang na, pero sa gyapon, bisan gani ang akon sini nga apo, no, si Baby Aki. Nagpalaba man sa iya sinibuhok is because he loves, no, gamay pa na mga 4, 5, 6 years old. Aki Koy, pila gani si Aki, Baby Aki, mga 6 or 7 years old. Beatle, Beatle fan gid. Kay he knows how to play guitar and everything, no? Daw medyo grabe gini ang abilidad sa akong sing apo. Gagmay nga bata asa sumong mga teenagers, no? They love the song of the Beatles, mga kabombo. No, may nakitaan ko to dampi sa punta, hulaba buhok. Do si John Lennon, hindi gali. Si long hair gali to ya. Si Bombo Daniel Lexones gali to ya. Kado amo-amo man ang ila sini iya nga itsura, no, ang ila sini nga bayhon labi na ginang ila sini iya nga pagkalaba sang buhok. Okay? So, we to sa World Entertainment, mga kabombo. Today is the anniversary, no? Death anniversary, 41st death anniversary of the famous singer John Lennon of the famous group The Beatles. Philippines Standard Time, 55 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2. Kadto na kita, mga kabombo, sa aton sinipinaka main menu. Ang pagbasa naton sang inyo sini nga mga kasaysayan, no? Medyo lululipot ni ang kasaysayan sa aton siniiyang letter sender, no? Nga nagapakilala lamang sa kay May Ann, no? Ining si May Ann or si May Andrea. Ang aton sini nga letter sender nagapakilala lamang sa kay May Andrea sang Bacolod City. Ang kasaysayan ni May Andrea iyagin suguran pinaagi sa pagsiling, Dear Miss Jazz. Mayang hapon sa imo, Miss Jazz, kag sa mga tagpalamati sa imo palatuntunan kahapon lamang. Tawagan lamang ako sa kay May Andrea. Nagapanuigon sang 20 anyos. Kag taga syudad sang Bacolod. Miss Jazz, nagsulat ako bangod luyag ko nga pangayuan sang advice ang akong sinikaron nga problema. Sa karon, Miss Jazz, nagatrabaho ako sa isa ka fast food chain. Kag madugay na nga ang akon siniya nga mantra sa akon si kabuhi nung kagid ko ya nga magbaton sang manog pangaluyag. Hindi ako luyag nga magbaton sa ang kung sino man ang may gusto sa akon sa mga suitors. Because I have a nightmare. Makabig ko, Miss Jazz, dulom nga parte sa akon si kabuhi ang akon siniya nga kahapon lamang. Sa prangka nga sugilanon, Miss Jazz, may natabo sa akon sadto nga hindi ko gid luyag. Butsilingon, nangin isa ako kabiktima sang pangpanglugos. Sang isa ka lalaki nga abi ko anay daw nagtindog bilang akon siniya nga amay. Hindi ko na lang, Miss Jazz, pa isa-isahon bangod. Hindi ko gusto nga mabalikan liwat atong masubo, madulom nga adlaw sang ako ang ginrape. Ang ining lalaki, Miss Jazz, abi ko anday amo ang magatindog bilang akon sini nga amay, ikaduha nga amay, kay nangin ilo na ako, Miss Jazz, sa akon siniya nga tatay, bangod nagtaliwan temprano pa.
5 pa lamang ako katuig sang nagtaliwan ng akon sining nga amay. So ang akon sining nga iloy, Miss Jazz, nakapangita sang another relationship sa isa ka lalaki. Kag abi ko anay gani, amo ini magatindog bilang ikaduha ko nga amay. Pero Miss Jazz, sa prangka nga sugilanon, amo pa ang naguba sa akon sining nga pagkababay. Butsilingon, Miss Jazz, makabig ato nga rape, pangod kay hindi ko gusto. Abi ko anay gani, Miss Jazz, palangga niya gid ko, kag sa amo to nga panahon, grabe ang akon sini pagsalig sa iya, pag-adore sa iya bilang akon sini ikaduha nga amay, pero amo pa ni ang natabo. Abi mo, Miss Jazz, nagpalagyo ako. Hindi gid ako taga diri sa syudad sa Bacolod. Ihinago ko lang kung diin gid ang amon sini iya nga hometown, pero Miss Jazz, nalagyo gid ako didto. Hasta na lang nakapangita ako sang trabaho, hasta na lang, Miss Jazz, nga nakilala ko ang nagpalangga sa akon nga distant relative ko nga taga diri sa syudad sa Bacolod. Kag amo lang ini siya, Miss Jazz, ang nakahibalo sang akon sini iya nga nadangtan sadto. Ang akon sini nga iloy, unfortunately, Miss Jazz, bangod man sang hindi manami nga relasyon, siya sini ikaduha nga karelasyon nga amo ang nagbuhat sa akon sang hindi maayo, Miss Jazz, nagtaliwan sang ulihi ang akon sini nga nanay. Silingon, Miss Jazz, ang ilo-mulo-mulo na ako sa akon si maginikanan. So gapasalamat ako kay ang akon si distant relative nga daw kaangay ko na lang nga nanay man, kag ginatawag ko siya nga tita. Amo gid ang nagkup-kup sa akon, Miss Jazz, hasta nga nakapadayon ako sa akon si pag-eskwela, hasta nga nakatrabaho ako, Miss Jazz, karon sa isa ka fast food chain. Sa karon, Miss Jazz, sana siling ko na mantra ko ang paghambal nga wala ko yung nagabaton sang suitors because of my past. Pero Miss Jazz, may nakilala ako karon nga isa ka lalaki nga nagtandog gid sa akon si tigipusoon. This guy is very nice. Kag para sa akon, Miss Jazz, kung tani siling ko kon may lalaki nga magapalangga sa akon, kag magabaton sa akon, gusto ko amo na ini siya. Una, naging friend man lang kami. Upod ko siya sa trabaho sa isa ka fast food chain. Isa man ka responsable, mabuod, ka God-fearing na klase sang lalaki. Sa uli, Miss Jazz, kibot ako kay gin pangaluyagan ako sa akon siniiya nga nangin abyan. Kag upod ko man sa trabaho. Pero Miss Jazz, na siling ko na once gani nga may magpangaluyag sa akon, nagabatsyag na ako sang kahuya. Nagabatsyag na ako sang kainit, naga-flashback sa akon na natabo sa akon. Kag diri ko na dahil, Miss Jazz, ginahingabunan kung akon si kagalingon by saying no sa akon si mga suitors. Pero abi mo, Miss Jazz, sa prangka nga sugilanon, I think I'm in love with this guy nga upod ko sa trabaho na nagapangaluyag sa akon. He keeps on questioning why nga hindi ka gusto nga pangaluyagan. Kaya ara ka naman sa insakto nga edad. Miss Jazz, nahuya gid ko, wala ako sang guts magpanugid sa iya. Kung ano ang rason. Miss Jazz, ano akon si buhaton? Kay amat-amat na nga nagakahulog akon buot sa sini nga lalaki. Ang tagpadala, si May Andrea sang Bacolod City. May Andrea, salamat gid sa imo sinimatahom nga kasaysayan, no? Malipot pero grabe man. By the way, si Isabel Cantila nag-greet sa iya sininga manghod. Thank you so much, Isabel, sa imo sininga manghod. So, antes kita mag-say bye-bye, ang akon siniyang mahambal sa imo, May Andrea. You know what? Kung ano ang natabo sa aton, hindi na siya pwede mabago. But silingon, nanging kabahin na siya sa aton sininga kabuhi diri sa kalibutan. Ang mga eksperyensya naton sa kabuhi, ang mga natabo sa aton sa kabuhi, be it manami o kon hindi manami,
kag heart-wrenching o kon heartwarming, no? Hindi na ginaiya ma-erase, no? Hindi makuha sa aton siniya, hindi mabag-o, no? But silingon, hindi mabag-o ang nagkalanabo sa aton sadto. Pero pwede gid nga malimtan. May Andrea, nakuha mo ang akong sibot silingon. Atoya, hindi na to'y ma-erase. But, you know what? Past is past. And just let bygones be bygones, no? You're just so young nga iruwen mo liwat ang imo si kabuhi nga gin-ruwen sa imo siniya nga sang nangin second relationship sa imo sini nga nanay nga ginakabig mo na tani nga second father. So don't allow it, no? Anong ta kay natabo na to? Just be strong kag forgive yourself. I'm sure ara pa na ang pagka-guilty mo, ara pa na ang daw ginablame mo ang kagalingon mo, ginablame mo ang mga tao, especially ang naghimo sa imo, no? By God's grace, pangamuyo, May Andrea, nga malimtan mo ato tanan, nga ma-forgive mo ato tanan, kag start anew, no? Sana siling ko na, pwede gid ato malimtan, and start a new chapter sa imo sinikabuhi. Kay ang natabo sa aton sa una, hindi na na mabaylo, kay hindi na mabag-o. Silingon, nanging kabahin na sa aton kabuhi. Pero, bayaan na lang naton ato, kay kahapon na lamang naman ang ato, no? So, start anew, and then, ang himuuno pagid ni sa imo siniya nga suitor, para nga hindi ka mahadlukan, hindi ka mahuya. Lay all cards on the table, no? Kung palangga niya gid ka sa ulihi, na daw ma-fall ka na gid, no? Antes pa man, hambalon mo siya be honest, prangkahon mo siya, nga may natabo sa akong sadto. I was a rape victim. Dira naton matakos kung ano gid ka palangga. Kay para sa akon, no? Sa nagapamati dira, I'm sure ma-agree ka mo. Kung palangga ka sa isa ka lalaki, bisan ano pa na ang imo sininga mga nagliligad, bisan ano pa ng past mo yaya, batunon niya ikaw of who you are despite of your past. May Andrea, dira mo na matakos ng imo sininga suitor nga sa subong ahay, you're starting to fall in love sa iya. So why not, no? Give yourself a try. You're just so young nga i-close mo na ang door mo sa sina nga sa patag sang paghigugma, no? Kung if it is God's will ya para sa imo ya inang lalaki, He will make a way. Andrea, be strong and forgive yourself. Forget about the past, no? Kag itugyan ina tanan sa mahal nga makaako kay ang Dios na yang bahala sa imo. Be healed, Andrea, no? Forget the what happened to you. Kag kung pwede pa lang, no, try to teach yourself to forgive that person nga naghimo sa imo sang malain. Kay Dios na nang bahala, no? I just know kung buhi pa ning ang imo siniya nga kung napatay na, no? Wala mo man din na dala. Pero sana siling ko na start anew, no? Forget about the past, no? Kag give yourself another chance. Andrea, salamat kay sa imo si matahom nga kasaysayan. Wala kita sang panahon mga kabombo. But before that, ari anay aton si words of wisdom, precious words of God from the Holy Bible. And this taken from the book of Philippians chapter 4 verses 19 and Genesis chapter 22 verses 14. Dili nagapamatuod nga ang Dios amo ang aton sini nga provider. God is our provider. Bisan ano pa dira ka budlay, bisan ano pa da ka rekot, kapiot sang aton sini pagkapigado, God is our provider, no? He knows what we need because He is our Father, He is our Creator, He loves us so much. Sa Philippians 4:19 dira nagasiling, and my God will meet all your needs according to the riches of His glory in Christ Jesus. Sa Philippians 4:19 tells us that God will supply our needs, but He never promised us to meet all our wants, no? The truth is even getting our wants sometimes will not necessarily make us happy. So God will just supply our needs, mga kabombo. Amo na siyang ginahambal diri
sa Philippians 4:19. Sa Genesis chapter 22 verse 14 dira nagasiling, so Abraham called that place, the Lord will provide. And to this day it is said, on the mountain of the Lord it will be provided. The Lord will provide. Genesis 22:14. And the Lord will meet all our needs according to the riches of His glory in Christ Jesus. Wala kita sa panahon makabombo is bye-bye time na. Inisagyapon niyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo, God bless us all, para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent, overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio
To All-Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To All-Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas. Radyo Bacolod. Number one! Basta Radio Bombo! Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling paginsang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga. Nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Amo man sa politika. Pero nagapamatigin ako sang mga balita. Kag drama sang Bombo Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga isakon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Anay kahuling. Napiyaran ko nga, do kasagad sa imo parte sinihaw, parte sa COVID. May mga alveoli ka pa imo nga nahibalaan? Nagatuon gid ako parte sa COVID, Jay. Kay nahadlok gid ko yung malatnan mo. Amo na nga mahalong kita. Ma-observe gid kita sang minimum health protocol. Bao. Gusto na ng istorya huling ah. Bunyagi to mga tanom ta. Hindi man sila tuod mapatay sa COVID. Pero mapatay sila kung hindi pagbunyagan. Suya ako kay huling ah. Do sagad pa siya sa akon parte sa COVID, ha? Hamak mo. Kagintunduan pa niya ako kung paano mag-atake ang COVID sa lawas. Pero, do husto man ang eksplanasyon niya. Ay, pero, naghipos ng kokaina yaman. Wala gid kuya kaik kay huling eh. Ha? Dugin usog niya ako. Daw subong lang ko nakabatsyag suya. Suya gid ko. Nalekturan ko ni huling. Nasuya gid ko. Agay! Paano ko rin makabawi man? Do hindi ko gidya mabaton nga nalabawan ko sa hinablos ko. Do hanggag man ni kong kaisa? Ang agulpi ni siya nag-alam man. Ha? Ato siya ho, nagapamunyag. Pero nagamask ka naga-face shield. Kelvina! Why COVID? Why? Ay! Matan? Nagul
Kampi ka lang nga nag-ulhot sa tubangan ko, haw? Kaginap ako di nga nagatindog si matubang. Mabakal ko tinapay. Wala mo galing ko makita. Kay sagay katulo kay huling. Grabe ka mo maghalong si Albina, no? Naga-Christmas pa ka mo sa sulod sa inyo balay? Dapat lang, no? Ay, alika. Nga wala kaya nagamask matan? Hindi ta ka pagpabaklon diri sa tiyanggi ko kung wala ka sang mask. Wala. Grabe ka man, Chalabina ba? Kita-kita lang gini sa barangay. Pabakla lang ko ta. Ay nga wala ka gana isang mask. Hindi ba lang nga requirement na subong? Kwan? Ang balit yung tagoy. Imbes nga ibakal namon kapismas, ibakal lang namon sudan. Isa pa, hindi makunutuhod ang COVID si Albina. Hindi tuod sa buklan niya eh. Huy, matan. Hambalan mo si buklan, ha? Siya gani malatnan sang COVID, mabuswang gina mga bukol niya. Purito, hindi ta ka pabaklon. Wala ka mask. Ano? Wala ka gan pabakal ni Barikuson kay wala ka mas? Nasudlan guro sang kubit ang ulo niya ay. Tagoy? Basi amo na ning ginasiling nila? Nga hindi ka makabakal kung hindi ka makapatatak sang marka sang demonyo? Kung sa bagay matan may punto ka. Kay man si Barikuson daw sa demonya. Puro daw sa gago ka bulamatan mo. Nga wala ka magbakal sa iban nga tiyangge? Nga nagpuli ka pa dire? Ha? Kay basi naman ko nila pabaklon, kay wala ko mas. Di tani gin uba mong bayo mo, kagin higot mo sa baba mo? Wala ka gin nagagamit sang utok mo. Hala, balik to. Sa iban ko nga tiyanggi mabakal? Kay Barikuson. Hindi yan gani ko pagpabaklon. Pabaklon niya ka na, kay may tabon ka na sa baba. Kag dito ko ikaw gidya pabaklon. Kag matan, antes ka maghalin ha, ubuhan mo anay si Barikuson. Daw sa naanad na lang na sa iya, daw sa into, daw mapatay isa kung hindi ka maka-face mask. Ay, sus! Kahadlok na nasang virus sa mga barikos! Mamutang ko alkohol Nan. Tanawon ta kung makatener pa ang virus sa butkon ko. Uy. Sino na nagapakadto diri ho? Wala bayo. Kanaga short lang. Pero iya na may tabon nga tila. Mata lang niya nagagwa ho. Why? Sinuni siya man? May kaniwang sa iya ho? Kitaon ang karubkob sa lawas niya. Why?
Ikaw? Why? Oh, Chay. Bakla ko ganit tinapa. Kaya may tabo naman ang baba ko. Hoy! Wala ko yung magsiling nga putson mong nawong mo sang bayo mo. Datanawa na. May tabo ng nawong mo, pero ang karob-kob mo ho, ginapakita-kita mo. Kaulugot gid sang amo mo. Bisan face mask, ini ba kahatag sa imo? Ako na lang matag sa imo. Ara, itakod na. Sige lang, Chay. Hambalin siyo tagoy. Amo lang ning gamiton ko. Mayo ning bayo kay malabhan. Ang pisma siya, ihaboy mo lang. Kanugon sang kwarta. Ambot natamaran ako maghambal sa imo matan. Daw mabuang ko sang balingag nga panudlo sa imo nibuklan. Aring tinapa mo Paamanan ta ka isa para hindi ka na mabalik-balik dari bakal. Unano ka? Nadumlan? Nagkaladunlan ka na lang. Kaya ginatulon mo diretso ang ginakaon mo. Daw sa sungak-sungak ka. Teka, nagutom lagi ko tagoy mo. Hindi ka na magkaon sa sudan mo? Ako na lang na. Oh, busa? Ay, kapiste. Nasa madigwa na ako sa tinapa. Pila ka adlaw na nga tinapa ang aton sudan. Di, masudan naman tayo bala, baboy, tagoy. Kaganong ibakal ko? Ang kiki ko? Anay ka matan, anay ka. May ideya nga nagsulod sa akong ulo? Mangawat naman ta kay Chalbina, Tiyangge. Hindi Hindi tayo kay Barikoson. Ha? Kay sino man gali? Kay Bridget. Kawaton tang mga tanom niya sa ilabalay. Ano? Si Bridget nga nagpositive sa COVID? May Bridget pagig nga iba na? Oh, Choy, mayara. Si Bridget bala nga manikurista, nga ginbaldog mo sa una. Hipos na Tapos na to ya. Isa pa katilaw ka man sang kinbaldog ko to sa iya. Nagamudlat to gani ang mata mo sang higop sang kansi nga ginbakal ko. Kag sini naman matan para makatilaw taliwat sa manamid kapag kaon, kawaton ta mga tanom ni Bridget. Oy, wala ka maluoy si Yacho Tagoy? Na-COVID na siya. Kawato no pang mga tanom niya. Gago! Agoy! Kung gaba ang hambalan, ikaw gid una, man ikaw ang nagamaniobra sa plano ko?
Ganun maganda ka. Kawaton ta mga tanom ni Bridget. Bakal nga daan subong ang mga tanom. Kay man kadamo subong sa mga plantito kag mga plantita. Kasi madakpan ta siyo tagoy. Ano nga madakpan man? Paano ta madakpan kay wala to tawo? Isa pa, wala sa may mapalapit sa ilabalay. Kay man may ginkubid to sa ila mo. Kadlok lang na sa mga tao magpalapit to. Uy, wala na sang tubig dire sa kusina. Pilimon! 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 Ano, nanay? Ano, nanay? Oy, di mo naghalin ya? Nga kadugay si mo magsabat? Ano lang ko na sa likod balay, nay. Kwa to tubig ho? Kaya wala na to tubig sa kusina ta. Nay ah. Oy, dasigon mo ha? Kay makilis pa ako sang tinigang. Kayo ang paglogo sa batad pili mo na. Dako wala taya ko. Ako ba ya? Ano yung lugong sa mayo? Ha? Oh, ako naman. Oh, daw ko. Ha, daw ko. Kabi. Nyo taya, kabi. Daog naman siya ba? Kabi. Oh, taya ka mo ha. Oh, taya, mabugoy naman ko ha. Oh, daog naman ko. Kabi naman ka mo. Daog naman si Pilimon. Oh, taya. Bugoy naman ko ha. Pilimon! Ba? Si nanay? Wala Pilimon, may dala siya nga balakolo. Hindi. Nalipad ko kaliman ako tubig. Diyan ka mo? Oy, Pilimon! Balik dire! Ay, ikaw ang buguyan ko! Nay, patawaran ako, nay. Naligpat ko malagob. Hasta na lang nila ang akong pagsaysay. Pagkabuas, makitaan naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradio Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag cash nagikan sa Bombo Radio Bacolod.
Ako si Arlene Ruiz, taga Kalong-Kalong Zone 1, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo, kay ang radyo ko bala nakalansa lang sa isa ka estasyon. Hindi ko kapamati sa iban nga estasyon, kag kung gusto ko yung magpamati sa iban, hindi ko kapamati. Kaya nakalansang lang sa isa ka estasyon. Alin to sa DYHB, nga ginatag sa akon, tigin pabayluan ko na lang di kayo na nag-promo nga amo na, para makapamati ko sang iban. Ang 3,000 pesos, ibakal ko sang may maintenance ko nga bulong. Tapos, siyempre, bakal bugas ang sobra. Ipang birthday ko kay birthday ko. Oo, sobra gid. Ako niya ba, naga-driver lang niya. Ako ya sa sulod ng sambalay. Basta radyo, bumbo. Number 1. Number 1 ang bumbo radyo. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sang risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos sa Pilipinas ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod,
para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Heto ang isa sa mga nanalo ng Daily Prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadag-an ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sang akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos, dugang jutay nga kapital sa ako negosyo man. Para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko, nga ara dira, nagapamati, kag nagalantaw sa Bombo Radio. Ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo, nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon. Basta Radio Bombo, number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto. Agud sila mangin leader kag alagad nga magabutan sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy,
para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Ano ang direkta nga health effects ang hindi husto nga paggamit sang fireworks o kon palupok? Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kon ang pagkautod sa bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok ilabi na subong nga holiday season. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Arlene Ruiz, taga Kalong-Kalong Zone 1, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo, kay ang radyo ko bala nakalansang lang sa isa ka estasyon. Hindi ko kapamati sa iban nga estasyon, kag kung gusto ko yung magpamati sa iban, hindi ko kapamati. Nakalansang lang sa isa ka estasyon. Alin to sa DYHB, nga ginatag sa akon, tigin pabayluan ko na lang di kayo na nag-promo nga amo na, para makapamati ko sang iban. Ang 3,000 pesos, ibakal ko sang may maintenance ko nga bulong, tapos siyempre bakal bugas ang sobra, ipang birthday ko kay birthday ko. Oo, sobra gid. Ako niya ba, naga-driver lang niya, ako ya sa sulod ng sambalay. Basta radyo, Bumbo. Number 1 ang Bumbo Radio. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner.
Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini ka pamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos sa Pilipinas ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom ang subong nga Paskwa. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas. Tinugang ang ila kabuhi, naging bahin sang provincial jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ila mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ila mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging-ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail. Makig-upod kita sa ila pagpanalambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may adlaw sa inyong mga palangganabong nga tagparamati, sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpun sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan, Provincial Jail. Bahin sang nagligad, ginsukmatan ko si Bonita, bahin sa iya pagpakigrelasyon kay Josh. Kag ginhambalan ko siya, nga untaton na niya ini. Apang, wala niya ako gintuman. Gani naglain na gid ang akon buot sa iya. Sa pihak nga bahin,
may ginbalita sa akon si Tessie nga may nasapuan ko no nga patay nga babayi didto sa may kanal. Kag ginlugos pa ini. Diri sini nga bahin mapadayon ang akon pagsaysay diri sa Provincial Jail. Nang Magda, may ibalita ako sa imo. Ano nga balita, Tessie? May nasapuan nga ginpatay nga babae dito sa may kanal. Bay, ginpatay nga babayi? Oo, Nang Magda. Ang iya nga liog, ginlubag. Kag wala na siya bayo. Ginrape siya. Bay, oh Diyos ko. Sino ang naghimo sadto? Adik bala? Ay, wala pa mabalaan nang. Ay, ahay. Makaluluoy man siya. Kahubin pa sa iya. Ay, abaw, Diyos ko. Kabay pa nga gabaan ang naghimo sadto. Kabay pa. Andoy, sa imo ko ihatag ang kaso nga ini sa isa kapag rape kapag patay sa isa ka babae. Oo, Chief. Buhaton ko nga akong masarangan. Amo pa lang ini matabo sa lugar naton. Kagluyag ko nga wala na sang may masunod pa, ha? Oo, Chief. Ma, may hambal ako sa imo. Ano, ina? Nagsiling si Diyos nga nagapamerden ako ng grocery naton. Be, ano? Oo, nagapamerden ako no. Amo inang siling ni Josh. Kag nagsiling siya, nga ibaligya na lang kuno naton, ina. Kag magsaylos ang iban nga negosyo. Be, hindi mahimo, bonita. Amo inang ato negosyo halin pasang una. Kagkaron nga siya ang nagbulos. Masiling siya nga nagapamirde, ini. Pasi ko nagapagusto lang siya sang gastos ang kinitaan sang aton grocery. Hindi Wala niya ginabuhat, ina, Wala siya nagabuhat, sina. Ginatipigan niya sang maayo ang negosyo. Kag ano ang negosyo nga iya ibulos? Manegosyo siya kuno sang linding, ma. Ang iya kuno amigo, kadasig lang kuno nga nagdako ang iya negosyo nga ina. Subong, 5 na kuno kabilog ang taxi niya. Kag 2 na kabilog ang iya auto. Hindi maayo nga negosyo, ina bonita. Kag hindi ako magpasugot. Tilawan ng anay naton, ma. Nagapati ako nga gusto gid ni Diyos nga magkaayuhan kita tanan sa negosyo nga ginaplano niya. O sige, masugot ako. Masugot na lang ako sa gusto niya nga matabo. Ay, salamat. Salamat gid, ma, ha? Salamat gid. Mayo kay nagpasugot ka. May papirmahan ng gali si Diyos sa imo nga papilis, nga nagahatag sa iya sang power nga ibaligya naton ang grocery. O sige, ihatag lang sa ako ng pilirmahan kay mapirma ako. Ay, salamat gid, ma. Salamat gid kinakahangop ka. Salamat gid. Si Bonita, ina? Ano ay hanang natabo sa iya? Kantuan ko siya. Bonita? Anak? Naano ka? Mama, kinbayaan ako ni Diyos. Be, ano? Ginbayaan ka ni Josh? Oo, ma. Areo, nagbilin siya sa akin sa sulat. Be,
Kinbili niya ang sulat nga ina. Abi basaha. Basaha ina bonita. Aryo, dear Bonita, sa pagbasa mo sang akon sulat, malayo na ako. Naglakat ako kay mapasimpalad ako sa iban nga lugar. Kag ang bilis sang grocery gindala ko para buhaton nga kapital. Be! Sugaton ko lang ikaw kung milyonaryo na ako. Your husband, Josh. Diyos ko! Pati ang bilis ang aton binaligyaan sa grocery store. Gindala pa niya? Oo, ma. Kag sa iban siya kuno nga lugar naglakat. Ginpalagyo niya ang aton kwarta bonita. Ginpalagyo niya. Ginkuhaan niya kita sang kabuhian. Nahimo niya ina. Mabalik man siya kuno. Kung magmilyonaryo na siya, sugaton kuno niya ako diri, ma. Kag paano kung hindi? Ha? Baldogero ang lalaki nga to. Baldogero siya. Makawat siya bonita. Hindi man paghambali sa nga mo sina si Josh, maay. Nagpangita lang to siya sang ideya. Ideya nga makanegosyo sa iban nga lugar. Kag nagpati ka man? Ha? Hindi na siya magbalik sa imo, bonita. Hindi na siya magbalik. Tungod na kuha na niya ang gusto niya nga kuhaon sa aton. Kinhimo niya kita nga pobre. Baw, Diyos ko. Kabay pa nga silutan siya sa ginhimo niya. Kabay pa, Diyos ko. Tuman ang akon kaakig nga nabatsyagan sa ginhimo ni Josh. Tugod gintaban niya ang bilis ang amon grocery store nga ginbaligya sa pagpadayon ko pagid. Makaluluoy man si Day Bonita. Kag amo man sinang magdaho. Kag si Day Bonita, wala siya naghalin sa may bintana sa pagbantay sang pag-abot ni Toto Josh. Do sa dalok-dalok lalaking maldita mo. Wala siya makahibalo nga sa tion nga ini. May ginbaylo na to'y sa iyaya nga babae si Josh. Bisan ilabo pa sa bato. Ay, paano ni karon man? Ano na lang ang matabo sa amon? Wow! Isa ka bag nga kwarta? Ginsiling ko ina, hindi bla? Nga madala ko sang kwarta sa imo. Kagintuman ko ina. Gintuman kung gusto mo matabo, sweetheart. Ay, wow! Josh! Wala gid ako maghuna-huna. Nga kwartahan kagid gali. Kag akong lalaki nga nagahigugma sa imo sang patay-patay, Leonie. Uy, kun amo, ano pang ginahulat mo, Josh? May pangako man ako sa imo eh. Gakun mahatag mo ang akong ginapangayo nga kwarta. Handa ako nga mag-upod sa imo bisan tiin. Dali. Oh, Josh. Ay, kingkagat mo gid ako sa liog. Kasakit. Ari pagid ang kagton ko. Kagton ko ikaw sa dugan. Amo man sa tiyan, ha? Aray! Uy! Kasakit!
Ano ka malaman? Aswang? Sobra pa ko sa aswang, ha? Basta pareho sa imo katahong ang akon makaubot sa kama. Sobra pa ko sa aswang, Leonie. Pulis, Santoy. Ginpatawag ko ikaw. Tugod may isa naman nga nasapwan nga babae nga ginpatay. Napatay sa kagat. Napatay ang mga babae kay ginlampusan sang kriminal ang ulo, Chief. Yani nabukay ini. Matapos niya nga makagat ang mga babae, ginlampusan niya ang ulo sang matig-ang nga butang. Nataka na siguro sang kagat. Abi mo, Chief, ang lawas ang mga babae, napuno tanan sang kagat. Wala mo pa masulbar ang babae nga ginrape nga ginpatay man. Karon may ari naman nga biktima. Napatay sa kagat, kaginlampusan sa ulo. Daw sa mabuang ang mga pulis sa pagpangita sa akon. Wala sila makaibalo. Nga ari lang ako diri sa palibot-libot. Kag nagapangita naman sa babae nga may kwarta. Pareho sa ginhimo ko sa pamilya ni Bonita. Ang una ko nga ginpatay among ila amay. Kay kaduha, among ako na asawa nga si Christy. Kung tani si Bonita ang masunod, apang nadala ko siya sa maayo eh. Nadala ko siya sa maayo nga sugilanon. Gani nagpasugot siya. Ngambalon ang iya iloy nga ibaligya na lang ang grocery store. Kasi wala pa ini maubos, may babae naman ako nga makwartahan. Kag sino ang makapati nga ako ang nagapamatay? Gwapo ako nga lalaki. Ang panit, maputi. Ang pamisti, pulos matinlo. Sino man nabing babae nga hindi maluyag sa akong kay gwapuhon ako? Amo ini nga akong kapital sa mga babae. Amo ini. Diyos, hindi ako makapati. May ano ang nagpatay sa babae nga to? Ano siya? Aswang? Nga ang iya biktima, pulos at tanan kinagtan. Ay, wala ko maguna-huna nga makasalapo ako sang kriminal nga amo sina. Wala gid. Fred! Fred! Oh. Ang aton anak! Si Luisa! Ano? Ano si Luisa? Nasapuan siya nga patay na! Ano? Anong siling mo? Si Luisa? Oo! Nasapuan siya nga patay na sa may kakugnan. Insulod siya sa sako. Kag pagkatapos, kinaboy siya dito. Isa ka bakiro nakasapu sa iya. Kinagalabaw ang isa niya katiil sa ginsudlan sa iya. Ano? Makaluluoy man ang aton anak. Diyos ko. 14 anyos pa lang siya. Apang ginrape na siya. Kag punos ang ginagtan ang bugos niya nga lawas. Anong siling mo? Diyos ko, ang aton anak. Nga nakabatas sila sa paghimo sini sa aton anak. Sapat siya? Sapat siya? Pating akon anak, inilabtan pa niya. Magabayad siyang mahal. Magabayad siya sang mahal. Hindi ako maguntat-tubtob. Hindi ko siya madakpan. Kag madunot siya sa prisyuhan, Maria. Luisa, anak ko! Luisa! Anak ko!
pahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magamian sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi diri sa atong platuntunan, Provincial Jail. Kag kami diri sa gihapon wala gid nakakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kabuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa atong platuntunan, Provincial Jail, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad Sang Bacolod. Sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Rowena Agravio, taga Istom 6, Mansilingan. Kagdala ko subo nga akon nga radyo, nahalin sa DYHB. Agin bayluhan ko ini kay tungod sa ini nalansang lang sa isa ka istasyon. Halin ini sa RMN. Hindi ko kontento nga isa-isa lang ka istasyon ang akong pamatian besides lang ang iya nga signal sa amon nga place nga Kalaway gid nagasagrak. So amo na indo hindi gid la convenient para sa amon sa makapamati sa amon nga istasyon nga isa-isa lang dala ka istasyon. Kag subong nabayluhan ko na ini sa isa ka bag-o nga radyo nga hatag sang Bombo Radio, bag-o nga radyo nga wala na lansang sa isa ka istasyon upod sang 3,000 pesos kwarta nga ginhatag Manila. Madamo nga salamat Bombo Radio number 1. Ang 3,000 pesos pagagamiton ko nga dugang kapital sa akon nga sari-sari store kagang iba ni pang grocery ko. Dako gid ni nga bulig para sa akon kag sa akon nga pamilya. Madamo gid nga salamat Bombo Radio. Basta radyo, Bombo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner.
Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kun cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa, kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Heto ang isa sa mananalo ng daily prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadag-an ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sa akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos, dugang jutay nga kapital sa akong negosyo man para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko, nga ara dira, nagapamati, kag nagalantaw sa Bombo Radio, ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo, nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag si Number 1! Basta Radio Bombo! Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka, nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay.
Just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sa akong dugham. Apang kung magabot ang tion nga pahibiun kaniya. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akiga kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kag ini hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sa nagligad, naglibog ang ulo ko kung anong buhaton ko para nga hindi makuha ni Arthur ang balay sa akon. Samtang sinili naman, ginbalitaan niya ako bahin sa ginhambal sang abogado ni Max. Sa pagpadayon ko pagid. Bay, Nelly? Seryoso ka bala? Oo. Ginusisa ko, ina. May matuod nga hari nga ginatawag kay King Armenios. Bay, nagapati ka galing nga ikaw ang hari nga ato? Sang ginbaton ko na nga amo atong akon ginhimo sa mga babae nga taga Roma. Nakahibalo na ako magpatawad sa akon kaugalingon. Hindi na ako guilty. Kun nga nga wala ako magpasugot sa luyag ni Stan. Wala na ako sang luyag nga maglipay sa mga lalaki subong. Sa diin mo na tunan, ina? Kay Virginia. Kag may meeting gali ang club sa Domingo. Gani magupod ka sa akon, ha? Para nga makahibalo ka kung sino ka sa nagliligad mo nga kabuhi. Napakilala ko na ikaw kay Virginia. Kag nagahulat na siya sa imo sa sulod. Nelly, matuod ayan nga makabulig siya sa akon. Nakabulig siya sa akon. Gani wala sang rason nga hindi niya mabuhat ina sa imo. Sige na, maglakat ka na. Nagahulat na siya sa imo sa sulod. Ate, sige masulod na ako. Mahulat ako sa gwa, ha? Sugiran ako ni Nelly sang nagakatabo sa imo. Nagsiling siya nga makabulig ako sa imo, nga makahibalo ka sang sabat sang natabo sa imo kabuhi sa nagligad nga panahon. Ambot lang kung interesado ako sa ako nagligad nga kabuhi. Kag ang nagakatabo sa akon subong, kabutlay, hindi ko na mahangpan. Primero,
Buligan ko ikaw nga mag-relax. Kag kun makarelax ka na, tuy-tuyan ko ikaw. Ilabi na sa imo depresyon. Virgie, sa din ka nakatuon sa pagbuhat sini? Sa US, nagpa-therapy ako sa madugay pagkatapos ang akong divorce. Sadto, miserable ako kaayo. May nag-refer sa akon nga isa ka therapist nga nagagamit sang past life regression. Kag nagpakikita ako sa iya. Kag nag-ayo ka? Oo, nag-ayo ako. Nalipay gid ako sa resulta. Kag sang tion nga ato, nag-ayo ako sa iya ginhimo. Kag ginbuhat ko ina sang 15 ka tuig na ang nagligad. Kag amoy ina, nga nakilala ko ang asawa sang imo amay. Nakilala mo si Tita Miranda? Gintawgan niya ako. About 6 years na siguro. Nagpakikita siya sa akon. Ano si Tita Miranda sa iya nga past life, Virginia? Siya si Alejandro. Isa ka soldado sang Espanya. Kag lover siya ni Queen Isabella II. Ano? Matuod ba na ina? Abo siguro ina ang rason kung nga wala na siya magbalik sa akon. Wala niya maluyagi ang iya nabatian. Apang nadumduman niya ang nagligad. Nasugid niya sa akon ang matuod nga kahimtangan sang reyna sang matapos ini nga mag-exile. Pero kinahanglan nga ibalik ko sa iya panumduman kung paano siya napatay. As Alejandro? As Alejandro. Kag hindi siya makaginhawa. Virginia, luyag ko man mahibalan kung ano ako sa past life. Pwede ko ba lang matilawan ina subong? Sige. Didto kita sa ibabaw. Maghigda ka dira sa kama. Kinahanglan nga mangin komportable ka. Na, amo sina. Piyo nga ang imo mga mata. Feel your sinking into the bed. Gravity pulling you down. Don't fight it. Just focus on your breath. Relax the eyebrows and your jaws. Kagkaron, ara ka sa hallway. Batyaga ang salog. Pamatii ang imutikang. Tanduga ang dingding. May ganhaan sa unhan. Luyag ko nga buksan mo ang ganhaan nga ina. Hibaloon mo nga mabalik ka bisan anong oras. Hindi ka magkahadlok nga magwa sa puwerta. Madali ka na lang makalambot. Katulong. Isa lang ako. Katuknaw. Diin sa Virginia. Kinahanglan niyang babatian ko ang tingog niya. Nagadamgo pala ako? May maputi nga kasana nga nagaiwag sa akong kaisipan. Nakita ko si Max. Kagarang kabayo. May nagatabid nga kabayo. Kag may jutay nga karwahe. Ari na ako sa past life. Kung anong kinahimo ni Max sa past life ko? Tawagan ko siya. Hindi.
Nagbusaag ang dugo. Nagbusaag ang ulo niya. May nagaling sa lakyan sa unan? Hindi! Ano ang natabo, Ellie? Virginia, hindi vision ang nakita ko, kundi isa ka nagligad nga hitabo. Ginhimo ko ang panugyan ni Nelly sa akon. Nagkadto ako kay Virginia. Kag nakibot gid ako nga nakita ko sa akon past life si Max. Sa pagpadayon ko gid. Tita Miranda, ako ini, si Ellie. Ellie. Tita, sorry nga mo pala ako makabisita sa imo. Diin ka mag-alien. Nagsuhol sang tao si Arthur sa pagpangita sa imo. Sorry, tita. Apang nakaangkon ako sa aksidente sa bukid. Sa makabugtaw ako, wala na ako sa madumduman. Na-amnesia ako. Kag nagpasugot ako nga magpakasal sa lalaki nga nagluwas sa akon. My God! Nagpakasal ka? Oo, tita. Kag subong, nagkuha siya sa abogado. Wala ko makahibalo kung anong buhaton ko. Luyag ko na lang nga malimtan siya. Luyag ko nga madula siya sa kabuhi ko. Arthur? Siling po ginyari ka diri. Hindi ka na makapanagos ang madugay sa kunili. Ma? Good night, ha? Tulog na, ha? Kaya masugilanon kami ni Eli. Eli, dali na. Tita, bye. Alright. Sugiri ako. Kung nga nagpakasal ka sa lalaki nga to. Nasugiran ko na ikaw, May amnesia ako. Amnesia? Ano galing pananaw mo? Nag-upod ako sa kulto nga ato para magpakasal? Ang matuod. Hindi ako matingala kung nga ang aging buhat mo, ina. Nahulog ako sa pilas. Kag sa maangpawa na ako, wala na ako sa madumduman. Nagpati ka man sa ginsiling nila? Wala ka man lang nagpamangkot kung nga ang aging amnesia ka? Siling nila, resulta to sa pag-abuso sa akon sang father ko. Kag isa ka blessing nga wala na ako sa madumduman. Kuan, God's mysterious way. Kalaway sa inagyan ko. Amoin ako nga aging erased. Gani pure na ako subong. Sa malayan nga palad, ang inyo kasal, legitimate. Ginsugid ko sa abogado ko nga i-check ang tanan. Nga ang kasal ninyo, kinanglan naton nga ifrob, nga na-amnesia kasang tion nga to. Kag ano yung kinahanglan ni Max? Wala pa ako makaibalo. Ma-arrange pa ako sa meeting. Ote, anong ihambal mo sa iya?
Pareho sang siling mo sa iya. Ayhan, madala ko siya sa bluff. Sugiran ko siya nga may prop na kita nga namnisya ka. Nga ang inyo kasal hindi valid. Kag iakusar kong ilabugos nga charts. Salamat. Nagsiling na ako nga magsalig ka lang. Magsalig ka sa akon. Ako may balo sa imo. Sang sanolam lang agin pabayaan ko ikaw, Ili. Ba? Ginuyatan niya ako sa duha ka abaga. Kag nagaus-us ang iya kamot sa akon hawak. Kinbutang niyang akon kamot sa iya. Hindi. Ba? Ili? Dira ka na. Bago na ako sa hulot nga ini. Naghulat sa akon si Nelly. Ili? Anong natabo? Ay, dali. Magsakay ka diri sa auto, oh. Oo. Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radyo Bumbum. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag